Ang nakaligad ang eleksyon, ang nakabaton naman, no, amat-amat sang ila sa nga full nga honorarya. Kung ang bayad sa ila sa nga pagpulaw-pulaw to, no, sa mga tagsa ka eskwelahan sa pagbalikan sa aton sa nga Mayo 9, no, 2022 nga eleksyon. At least nabulong ang kakapoy, no, asang pinakamakauturan naton, especially, no, ang aton iya makabaran nga mga kauturan, no, nga mga manunudlo. Ti sige, no, so ti ibalota karon sa report ni Bombo Ansindo Sorilla. Diri sa aton sa nga pangalagad, no, diri man sa aton sa nga palatuntunan. Interview sa mga BIs nagkuha kay na sa ila sa nga stipend o kon honoraria nga kabaylo sa sining pag serve nila sa natapos yang eleksyon. Samtang duga pa sa diri nga mga balita, no, diri man sa bahin sa aton sa nga palatuntunan, no, so may mga lihok diri makabanan, no, mismo si Senate President Vicente Tito Soto III, no, nga nag-warning sa sining constitutional crisis kon ang Supreme Court, no, sa diri makabanan ang balabagan, no, ang vote canvassing para sa winning candidate sa pagka-presidente, no, sa diri makabanan kag vice presidente. So ti mga lawmakers, no, nag-constrain sang sining 1987 na Philippine Constitution to stick to their scheduled days for vote canvassing sa 18th Congress nga mag-adjourn sa rin makabaran sa palabuton nga Hunyo 3. Diri iya makabaran sa bahin sa ato sa rin nga mga taga-pamatika sa mga kabombo naton, no, base kuno kon makaangkon sang sang constitutional crisis. So ti buot sa lingon niya makabanan, no, nga ti wala kita sang presidente sa palabuton nga Hunyo 30. So matabo bala ina, no, so kay ti pila ka mga petitions ni karot seeking sang pag-suspend sang congressional canvassing of votes kag proclamation sa presumptive president nga si Ferdinand Bongbong Marcos. Ang ugat dulo sa ni sa gyapon ining parte sa disqualification case, no, nga no, ginadala o kon gindala na sa Supreme Court. Amo na babudlay sa aton kay ti ang tanan wala may ka-move on. Do you think kon ano matabo da sa Supreme Court, no? Kag ti di ta mapapaktan ning mga paminsaron sa mga associate justices naton sa Korte Suprema, no, kay ti sa Commission on Elections sa pinaka division da sa first kag second division, why gani ka first base ini mga petition pato cancel sang si COC ni Bongbong Marcos petition nga i-disqualify si Bongbong Marcos. Despite sang sining mga petition niya makabran sa Commission on Elections, kag siyempre pagpang-atake sang kontra against sa iya, no, ninihay niyo why gid bisan isa ka tinaga si Marcos nga may gina-risback sa ila. Garag focus na lang, no, sa pangampanya, no. So ti amo na ang resulta, no, sang sining grabe bala ti hasta to si anay Commissioner Rowena Guanzon do magwa na spanit niya, no, nga ti sagad ka pangampanya mga pangampanya. Kag pakalain niya sa kay Marcos, no, ti may tawgon nga kawatan, may tawgon nga way gabayad sang tax. Kung ano na lang ti ang resulta hindi gali mayo. Daw nagpanagid gani naglain, nagsubra-subra pagid gani, no, ang simpatiya sa kay BBM nga ginugyunan sa ti subong buto niya 31 milyones, no. Di kay mo di mo na pamuluton ang buto mo nga na. Kung hindi ka gid abi gusto sang tawo ti way ka man sa may mahimo. Di ba? No, so diskusyonan tayo karon isa sa mga lawyer nga ma-interview naton, no, si Attorney Cesar Viloria. Diba sa ato sa ring pangalagad, no? So kati dapat makanvas gini ang House of Representatives mo, no? Makanvas ang votes sa President kag Vice President. Sa mga senator siya ti kahapon pinangproklamal na to sa iya. Scheduled is May 24 ang canvassing of votes sa duha ka pamtagas ng opisyal sang pungsod Pilipinas, Presidente kag Vice Presidente.
Kag magapakigunanon magita no kabalo kamote si Attorney Cesar Viloria isa man sa mga nagpapili pagkakonsyal no diri sa syudad sang Bacolod no. So may mga pananawan man sa Bumbulit nga daw one of a kind kuno yang natabo sa Bacolod sa Mayon 9 mo. No, nga grabe ang pagbaha kuno sang kwarta dili lang magabaha kundi nag-anaw ang kwarta diri sa syudad sang Bacolod no. So ti alas 12 kuno iya sang kwan alas 12 kuno iya sang udto adlaw sang talikdan sini iyang Mayo 9 kwan pa tamansig pinagtatakusige pang tagdaganay mo sang kwarta only in the Philippines lang na. So amo ni karon ko na kadamak sang sistema kag kabulok sang sistema sang politika diri sa bahin sang pungsod Pilipinas. Although ti magtimbang nga grupo kuno niti nagpanghatag man pero ti ang taas kidya hatag ti amutoya ang nagdaog. Samtang pilapay kumabalita kung impormasyon sa dito makabaran sa aton siring palatuntunan. No? So ma-update man ta karon sa pinaka-latest nga resulta sa aton nga Southeast Asian Games o kon ang SEA Games naton 31st SEA Games no diri sa may bahin niya sang sa bahin sang Hanoi, Vietnam. So may kaupod naton karon former mayor, former congressman sang syudad sang Bacolod kag presidente sang samahan ng weightlifting ng Pilipinas Monico Nyok sa Puente Bella no diri sa bahin sa ato sa pagalagad no kay sa bahin sang aton iyang yung Indonesia tali no sa mga medalya tiya Pilipinas ari karon sa ikatatlo yung Indonesia pero may ara man ikaapat mga latest daw sa medal tali naton pero fokusan gid naton man diri no ang ining sa bahin niya makabaran sa kwan no sang hampang ni Heidelin Diaz kay sa weightlifting nakaangkon nato iya no sang isa ka bronze nga medalya ang pungsod Pilipinas no sa weight lifting no para sa aton sa nga makoto same time sa aton sa nga mga kabombo. No, so ti kon mag-amo sina no sa dito makabanan ang gold medalist no sa bahin sang Olimpiada no kasi Heidelin Diaz no masay pa man nga makakuha sa gapon sa Bulawan ni medalya ti given na niya no ang mga enkwentro na to nagligad hindi man gani okay na bumulit balik na ta sa Facebook. Okay sige balik na ta sa Facebook mga kabanan no pwede na kamo lantaw sa aton sa Facebook no open lang ang Bombo Radio Bacolod kay may mga notifications man na sa inyo notification bell no i-click yung ina kay automatic marekta ina sa live no, sa Bombo Radio Bacolod so muna no so panguyantas gyapon si Heidelin Diaz no nga magadala sa Bulawan ng medalya para sa pungsod Pilipinas no so ti ato gito gali no ang presidente sang samahan na weightlifting ng Pilipinas Monico Nyok sa Puente Bella. Kag syempre report makaron ni Bombo Lianisel Bernardo diri sa ato sa ring pangalagad. May dugag diri nga interview sa Regional Director no sang Dole Region 6 Attorney Sixto Rodriguez. Ang publication sang wage increase no magasugod na buwas sining adlaw Mayo 20 tuig 2022. Kag mga epekto o ang iga-implementar sa Hunyo no maga-epekto ini kung iga-implementar sa Hunyo 4 tuig 2022 di kabay pa nga ang mga above minimum ya madalaman no so kay ti dako naman ang kabulig no bisan pang budget tala pamakal tala bumbulit sang asin kag bitsin no nga may mapanakot lang tayo sa kusina tabla magluto kita no so dako naman iyang bulig no para sa bahin sang aton siring mga kabombo. So kay ti ang aton nga business sector di nagkuan pa no naghirit pa sang siring pagpalya sang protest. Nga ko pwede hindi lang ana kuno ipatuman iti ano muna no kay na desisyonan na no. So ang ila sini kuno nga paglantaw diri nga pagprindugan nga dapat amat-amat lang no ang saka sa minimum wage sa subong nga abnormal ang sitwasyon. Abnormal ang sitwasyon naton kay ti way pa kuno kita nakabalik sa kwan no sa aton iyang
sitwasyon, no, since nga ti ginlaslasan man kita diri sang pandemya sa sulod sang duha ka tuig. Ti subong nga 2022 do nagakuan pa lang kita, no, amat-amat pa lang bangon, no, ang ekonomiya sa pungsod Pilipinas. So ti hibaloon ta na karon no, so bayan kay Regional Director Gidya, no, ang aton sini nga kuan ano nga ma-interview kag pamatian ato na karon. Ang Philippine bowling team, no, nakadaog man sang second gold medal dito sa Hanoi, Vietnam para sa 31st Southeast Asian Games. Ang Vietnam gali late to sila isa ka oras, no, meaning to si Abansi kita isa ka oras dire, no, kumpara sa oras dito sa Hanoi, Vietnam. So ang oras pa lang to subong alas 6:18 diri sa aton nya alas 7:18 na sang gabi. Madalakuan sa ring nga mga balita national diri man sa bahin sa ato sa ring nga pagpalagad. No, so ano ang matabo sa diri mga kabanan, no, ang latest ti diri kita nayo no, so bagay kon ang tawon naton, no, ti laban-laban naman gid, no, ang kadalagaan sa diri Bongbong Marcos sino pang malaga sa bidi, no, kag sa President kasi Ferdinand Bongbong Marcos Jr., no, kag syempre Presidente Vice President Sara Duterte Carpio, no, ang magtandem. So diri nagtak Japon nagpangot sa 98.35% pero ti 55,197,306 votes na ang nakast out of 67,442,616 ka mga registered voters. Te anong vote silingon sini? Kulang na lang ang proklamasyon, no, sang aton nga kuan ano National Board of Canvassers kay ang proklamasyon ara pati ginon, no, sa House of Representatives. Ang House of Representatives ti may mga renovation na subong, no, kag ginapatigayon no, kay ti preparasyon para sa bahin sang siring kuan ano sang siring pagkanvas sang boto sa duwa ka pagtagas opisyal sang pungsod Pilipinas nga nagdalaog sa nakaligad nga election para documented gid ina. Pero ti damo gid naga-worry, no, sang siring ginatawag, no, nga constitutional crisis, no, kon maga-prosper ang disqualification case ni Bongbong Marcos sa Korte Suprema. Pura mo lang basihan nyo, no? Tiway gani ni naka first base sa first ka second division, no, sa Commission on Election sa Korte Suprema pa. So, nagamatter man sa gyapon, no, ang ining majority, no, sa mga appointees dira ti administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. So, bisan pa nga wala abi nag-declare gid personally, no, pero mabalaan man sa giho kay siling nila action speaks louder than words. Why saya nag-endorso kay Bongbong Marcos, no? Bata lang in-endorso niya kay wala no presidente sa Disyembre. Di paano nga ka presidente Digong ka esta Klasonyo 30 ni kam naklabo sa Disyembre. Sa bulan sa Disyembre. So ti majority sa endorso na associate justice, no? Sa bahin sang Korte Suprema, no, ang puwente yan ni President Digong. Di mag-ano blaw, no, mag-ano sa didiri si President Digong kag ang Marcos, ang bata tandem ni Marcos, siyempre magkalyado. Kay makitaan man sa mga giho, no, ni Presidente Duterte, kita po pa simple lang siya, no, sa ingati para at least hindi nagidya mahigkuan no, pangalan ko ti hindi lang ko anay magdeklarar, hindi lang ko anay mag-endorsar sa presidente nakon sa siri iya nga 2022 nga eleksyon. Amo nang ginasiling naton nga wise move ni Presidente Duterte. Ti overwhelming man no, ang kadalagaan ti kung mag-prosper sa Korte Suprema. Do you think nga hindi pagralihan sa kapin sa 31 milyones ka nagboto nagpadaog kay Bongbong Marcos ang Korte Suprema? Ti sa 31 milyones perti na nakadabo damo, ti siling ta gani isang kilala ta estimate lang gani, yan bisan 2 na lang ka milyon
2 milyon ka mabotante maglusob sa Korte Suprema kag pungyutan nila guro ng building sa Korte Suprema na basi magkalarumpag na. Oh, because man sa sariling desisyon. So kabay pa nga hindi na maglain ang sitwasyon kag ti mangin firm man, no, sa panindugan na sa desisyon nila ang mga justices naton, no, with regard sa siring mga petisyon. Kaya mga petitioner sa paglantaw hindi gina maguntat, no? Hindi gina sila maguntat. Si last recourse na lang na. Hingati kung hindi pagid niya hindi pagid kami magdaog diya sa Korte Suprema, ti why na kami no, dulog na kami, no? Pero ti gali kay doon uyang na tabit simpon yun day. Oh, so nagasinggitan man sila, no, nga demokrasya sa Pilipinas. Sige, go ahead. No, kay ti kumatabo ni kung mag-prosper ti ta presidente. No, kag vice presidente sa palabuton nga Hunyo 30. So another nga history naman no, sa pungsod Pilipinas. Pero hindi na tayo gusto magbinalik ta sang una ini mas civil war, ini mga revolusyon nga magakalanabo hasta nga ti maglala ang sitwasyon. No, kapag rinibelde ang tanan-tanan kay ti ginasrespeto taman bla ko anong ang resulta sa eleksyon. Hindi bla? Oh, so amo man na sang una guro ang ginahambal ninyo no? Sa mga nagkalapirde. Oh, way back sang 2000 sang bisan sugot ang first automation ta, no? 2010, 2013, 2016, 2019. Oh, so ti amo man na, no? Ang ginahambal nyo sa una kay nagdalaog kamo mo. Oh, ti sa mga perde sang una nga nag-file sa petition, tigambal magkamo nga, tirespetuhon nyo lang desisyon sa eleksyon, na proklamar na kami, na kuha na kami, no, nagdaog na, nagdesisyon ng taong bayan. Oh, so si Marcos naman mambal, no? Oh, ti bubuo na kamo Oh, dayon mambal bis Marcos nga, ti ano man na ka majority gimboto ko sang tawo. Ya, sobra sa pilong nga bansi ko sa ikadua. Oh, ti ano, mubuo na lang kamo? Oh, dama mo naman ako nung sitwasyon Oh, muna bala, no? Gulong ng palad. Minsay na sa ilalim, minsay na sa ibabaw naman. Ti base ang nasa ibabaw subong sa palabuton nga 28 yang presidential and local elections naman, no? National elections, base mambal naman nga nasa ilalim naman sila. Oh, so lamong ko tong tinaga nga sa napatay bilang nga kwan sa kay kwanto bla sa kay weatherman to bla forecaster, no? Si Baron to bla o ti ato ya kwan lang to Iyambal to ya, no? Kung walang knowledge, walang power. Pero ti ang isa bulo sa iya, sa niya, ang buhay ay wither lang. Buhi pa na iya, no? Ang naghambal sina. O, sige, no? Mangin mabinantayan nun kita nga mga pumulong Pilipinhon sa mga nagkakalanabo, no? Sa siring sitwasyon sa bahin sa pungsod Pilipinas, iti kadamo pa sa mga silan, kag pamaagi para nga mabalabagan ang proklamasyon sa mga nagdalaog. So, focus lang ta subong, no? Presidente kag vice presidente. Oras sa Bomba Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos sa kaligid sa tak ng resete sa gabi. Magabalik kita pagkatapos gilamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby. Mga carcinogenic Sa tuman foods kakapoy. o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens.
nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung Nari sa ato sa ring pagpalagad na oras sa Pomeradyo Bacolod Philippine Standard Time 42 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Nasa mo na hantabihan ko ang report ni Bombo Ansindo Sorilla ay ang interview tuligad naton sa Atty. Rivo Sorbito last Tuesday. Nagpahayag ngati ang mga honorarium sa aton ng BI sa release man this week. No, kaya nun anong status di partial? No, 50% ang sang election, 50% man after election, before and after. Sang pinili ay, ano? So, pero mayon na, at least, no, nabato na. Sang pinaman naton sa di ka mga BIs, no, mga manudlo ni nato na. Ga-refer kita sa aton sa di nga mga manudlo nga nakakuha, no, sang siring honoraria. Secretary Time, si Bombo Ansindo Sorilla sa Piyakalinya. Bombo An, may gabi please come. Okay. Sige, standby sa bahin sa aton sa ring mga kauturan, no? At the same time, sa aton sa ring mga kabombo. No? So, ang mga teachers nato nagpulaw bugtaw man niya, no? Imagine, nagpakapoy man, no? Sang tilikdan sa iyang no? Sang tilikdan eleksyon. No, bahilo tong iban to, no, nga natuon ba sa magagmay nga mga presinto, natapos nila iya sa temprano pa, no, ang ila nga pag-canvas sang votes, nakasend sila dayon, no, so siling tagani, no, pag temprano nakaplauli na to sila ka nakatulog, iban niya ti ahay kaluoy man, nagsaksi man tada sa government center nga pwerte man kadamo ang manudlo nga nagpulaw hasta gidya maaga. Check na to, no? Si Bombo Ansindo sila angot sa sining report. Bombo An, may gabi please come. Bombo Pons, kay ina ang unang adlaw sang distribution, no, sang honoraria o kon honorarium sa mga teachers, especially nga nag-serve, Bombo Pons, sa sining tinadigdan nga May 9, 2022 elections nga nagpulaw bugtaw man, no, nga mga manunudlo humalin sang nagsugod abing eleksyon, no, kaagahon pa lang sang May 9 ti ara na sila, importante kay by aga pa Bombo Pons bukas na, no, at 7 AM di bala bukas na ang mga polling places hasta gid na iya or 6 AM hasta gid na iya Bombo Pons magabi man 7 PM, no. So mga teachers kaagahon na kag iban na nagpalauli, no, depende sa lugar kung ano kadasig. So subong May 19 at least kay ina nagpila sila mismo, kung makita natin sa video, sagwa mismo Bombo Pons sang COMELEC Bacolod kay ginbaton nila ang mga honorarium. Syempre pasunod na siya Bombo Pons, no, kung hindi ma-accommodate subong, sunod naman nga adlaw, importante kay linibo ni ka mga teachers kay like diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod, diba, ang mga board of election and yes Bombo Pons. First gini or anong mode of kwansin nila? 50-50? Amo na siya, bilog na Bombo Pons, no, bilog. pabato Meaning nila. nag-serve sila sa May 9, why patuya sila? Oo, correct. Subong lang gid na nila na baton
Oy. 10,000 pesos. Kaya kung hindi kinaproseso na bombo points mo, hindi man nila lagi-lagi mabaton. So 10,000 pesos para sa chairman sang Board of Election Inspectors, and ang upod na nila nga duha ang member nila bombo points kag kay duha na ka members, no? So tag 9,000 pesos. Pero syempre sa interview naton kaina sa isa sa mga teachers nga nagbaton si Sir Giovanni Hinet. Hambal niya gani bombo points, hambal niya ang 10,000 kay chairman siya. Hambal niya humalin sang nagsugod, no, ang automated nga election, ti ara na magina siya prior pagid nga isang automated. So subong chairman siya sang Board of Election Inspectors sa Graciano Lopez High na Elementary School. 10,000 pesos iya mabaton kay chairman. Pero kung hindi ka chairman, kung member ka, you will receive 9,000. Pero bumbupon, syempre, ang chairman, kami mga tax pa na, no? So 8,000 nang gidyang ilang mabaton. And kung hindi kaya chairman, sa 9,000 mo may minus ka nga 1,800. So amo nang imo sa nga malimpyo, no? Sa pag-serve mo abi sa election, no? So at least nabaton na nila, bombo points nagpila sila, including man dira iban mga mga computer technicians bala sa iman ina, and then sige na siya bombo points hasta nga matatapan rather, no, ang mga nakaschedule na mga eskwelahan. Bumbuan ng iban dito, at least may sure na nga kay Baluti, may iban niya nga daw na oats na to, may sure na yung inugbayad. Oo. Diba? Oo. May advance, no? No, which is gisado ka normal na malang, no? So tikon medyo na una na to ya, tikon di may bayad na, no? Amo manggid na. So pero iban subong ko medyo nahulat nila, at least subong na medyo happy sila kay mabato na nila, no? And again, ining mga teachers nga ni Bombo Pons, apisar nga automated, ka-stressful man, no? May mga nga daan, mga reklamo, may ara man niya Bombo Pons sa mga polling areas, nga polling precincts, nga sus na aberya man ang BCM, hindi maagwanta man, no? So hindi man sila ka-send. Oo, hindi sila ka-send. So damo man nga ma-encounter nila nga problem. Bumupon sa matian tabala isa sa mga teachers, no, nga nakabaton kay nasang honoraria si Sir Giovanni Hinet sa Graciano Lopez High na Elementary School. Sir, ano ni Sir? Yung sa eskwelahan, honorarium namon ka mga ABs, no, electoral boards kag iya ka AB support staff pa lang nahatag. So ang iban ang aton nga DESO kag ang mga medical kag DESO support staff. Mga magka-DESO ano na, sir? Sila naman ang naga-manage during sang election day. Okay. So mga supervisors naman na sila. So wala pa na kagin para hindi magdamo gid ang tawo sa dire sa Comelec office kay gamay man ang area. So schedule ang releasing sang honorario. So after election amo ning first nga nga nahatag. Nga nahatag. This is the first day. Sir, until when ni siya? May schedule nga ginhatag ang Comelec diri sa sa tanan nga schools nga ginhimo nga polling place. Okay. Pero open sila anytime hanggat ang hindi pa yan makuha sang iban, kay iban hindi pa available, mahatag man sila kung sinong hindi pa kakuha. Damo yung mga teachers, sir, no? Damo almost tanan nga public school teachers nag-serve as electoral board sang so 1,000 na, sir? More than 1,000 okay. Sir, pila ang nabaton niyo? Actually lain-lain ang amount nga nabaton namon nga honorarium sa chairman, lain man ang sa poll clerk kag sa third member. Ikaw ya kaya, sir? Chairman ko sa isa ka. So kung chairman ka pila imo mabaton? 10,000 pero siyempre tungod sa BIR nga may 20% nga so 8,000 na lang gid ang nabuhi na baton na. Sir? Oo, kay ara sa layi wala man control ang Comelec mo. Ang kay ara iya naka BIR man nga so ginbuhinan gid kami.
Sang 10, 20. so like 8. Ang next, ang isa ka, ano, Folklore. folklore pila. Ang folklore, Nubo-nubo. nubo-nubo sila sa amon. Oo. And then ang third member, mas nubo pa gid. Do sila na duwaya ang Parehos. parehos. Nga mas lako ang chairman, sir. Kay dako ang responsibility gid sang chairman. Like. Ang managing sang isa ka presinto kag ang tanan nga desisyon ara sa ano mo. Wala labot nga ang tatlo na ka electoral board sa sulod sa isa ka presinto. Amo na ang nagadesisyon, but much more ang responsibility sang chairman sang isa ka presinto sang electoral board ang iyang power to manage the holding area and the precinct area gid mismo nga ginabutuhan. Sir, generally, as chairman, how would you assess sang situation sa election? Smooth? May aberya sa inyo, Presidente? Sa transmission, do amo man gin ang kalabanan nga problema sang tanan nga mga presinto, pero do manageable man sa kay we have to SIM cards nga nga options kung hindi magamit pareho sa akon nga presinto. Ang globe nga nabutang na nadaan kinislan ko sang smart dito sa nakasend. Okay. So we need to mo na connections kay hindi ta maligar nga during election day sa amo na pila mo na ni ka nga nag-serve ka? Since kay 22 years na ko in service. Okay. So all election nga natabo sa Pilipinas naka-serve. Bumbuan. So, pupupons, Paano rin isang DESO, Department of Education, Supervisor Officials. Yes, no? So, muna, no, bumbupons ang, at least, mga teachers nga pulaw bugtaw, no? Kundi na may honoraria naman sila. Syempre, nagulat-hulat man sila, no? Mga 10 days, di man siguro bumbupons, no? Ang ilagin hulat kay May 9. And then, siguro 9 to 10 days ang ilagin hulat. Kasi gina-process pa ina. At least, no? Nabato na nila ni sa mga teachers. Matamat lang, gina-schedule ni sang COMELEC. Kaya linibo man ni sila. Ang sakit-sakit kay iti, may tax gali to? Oo, may tax gali, no? Sa 10,000, 2,000 gid ang tax, 8,000 na lang mabato nila. 8,000 na mabato nila. Grabe, may tani, ginahatag na lang niya sa gobyerno ni aton nga problema sa aton kay do amo ni makagagmay nga mga bagay daw kadasig na sa aton magpangkaltas kay tiwan nila ginalantaw na ang risgoda kag ang kakapoy sa mga teachers naton. Oo, may tax gali na. Bisan pa paano palipayon mamla sila makabaton mabilo pa sila nga 10,000 pa sila nga 70,000 o tingnan na lang ko kumbuina na lang puro na lang kita tax. Ay ba ni ganito nga binilyones kata ang sulokton sa tax to ay gani ginasapak. Wala ka bayad tax. So, bupons, amo ina. Ako ya ang kaluoy kay Bumbuana, ara sa mga teachers. Okay nga for how many years na, how many decades nga mo amo na sila? Inabuhinan pa nagli sila sang tax da? Oo. So, amo na gani, no? Subo man tong ni sir na may tax pa na ha, wala ginabalya bubupons kay man abi ko gani mga balka nga 10,000 nga honorarium 10,000 no. Si Sir Giovanni may malumanay japaw pambal niya may tax sila nga ginabuhin. Pako ako ya sir kung silang buhin ko tax maasalta ko yung magamus ni. Kamo na lang na sunod kuana ng serbida. Ang mga teachers yan nagpulaw bugtaw man na anyway may tax sila bumbupons no amo man na atong nagbaton sang 9,000 tim buhinan kabilet say 1.8 pila naman ang mabaton mo 6.8 amo na kulang ganun 6.2 pila 6.2 do kagamay no so pero amo na bala no ang ila tuod na bumbupons kita ko during that time sang nag-account natapos nang sige sinulod tong mga nagbalik sila sa mga election returns mo, naging dulong na nila sa canvassing area sa government center. Nga
ng mga teachers, no? Gina-escorta ng sa PNP. So, karis go man bala. Pero, but then, balo naman na sa mga teachers, doon nasanay naman lang siguro sila bumbupons, kay every election na mo nang ila sining role. Pareho ba ni Sir Giovanni, amanya, pila na ko katuig-tuig, pila na ko, mga duha na ko kadekada, gani nga, naga-teacher ko, join ko sa election, subong chairman na ko. So, amoy na, bumbupons. Sige, nagayumyuho man to sila, no? Nga nagabaton sa ila nga honoraria, nga honorarium, nga ginahulat man, no? So, Bongbopon, sa mo so far, ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang Zona Libre, kini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansido Surilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 56 minutos sa nakaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Bombo ulit, forward yan. I-off mo na Bombo ulit, no? Kag forward, dam lang ko sang bago, kay daw naga-invalid ko, no? Basta di sa kasulod. Sige, i-off na lang na, no? Kay ma-forward to bago to sa iya. So, amuning ako naluuyan ng mga teachers naton bla, no? Okay lang sa iban. Ay, di pa to yan nakatapos, no? Gahulat na to sila ya, alas 6, alas 5, guro alas 5:30, way na sila ya sang butante sa ilang presinto, no? Tigahulat na lang sila mag alas 7 nga mag-close ang presinto kag mag-send sa server, no? Sang resulta. Sa mga boto, print out o kag i-send dito sa server nga namtang dira sa may bahin sang no? Sa bahin sang Bacolod City Hall, no? So pero ang iban to ya sus makaluluoy, no? Kay nga nang pag nila kagahon pa to sila yan nagkuan, nakapala uli. Kitanta, no? Kayo kuti nag-apas kato kay Bumuan, no? Kay Bumuando, kay Bumucarla sa government center, no? Sus alas 3:30 kagahon may inabot pa yan mga teachers, no? Pangdala na iya mga ballot box, no? Mga computers, mga BCMs na, no? Gagin gamit sang eleksyon, no? Tapos may nagapilila pa to, no? Tamaan pa kahinay, no? Iba niya gapungko, samtang nagapungko sa second floor, no? Sang government center, no? The session hall, kaya second floor, gapila halin to sagdan sang Bacolod Government Center sa babaw. Iban niya gapungko nagakatulugan, no? Nagapungko o nagakatulugan do naga-invalid gi kuno bumbulitaw nga no? Try ta na lang bisa karon sa kwan sa messenger niya be. Pwede mo lang na ma-search ang iya nga ano, no? Sige, no? So amo na sa mga kabanan, no? Ang ining sitwasyon, no? Ginalantaw ta, no? Nga sa 10,000 8,000 na lang 8,000 na lang galing ila nga babanton ka med tax. Kung ako na sa komisyon like sa ato na, no? Aton istorya insindihan na lang ta, no? Tagsa kung talagsa sa 3 ka tuig or every 3 years na lang niya gani. Ha? Every 3 years nga pag survey sa manudo kag pagpatigan naton sa eleksyon, no? So hatag ta na nga abi bilang bulig konsuelo. Kay nang pantaman kon ano kakapoy, nang pantaman, no? Sini diri kon ano kakapoy, no? Ang aton iya nga mga manunodlo basta eleksyon. So, ti kadasig sa gobyerno ta ba? Nga magkaltas ang buhis. Ti amo na ganing problema sa inyo kay ti sa ginagbay daw dasig kamo. Pero ning mga negosyante ni gani nga perte ang pangawat nila sang buhis ni, no? Nga daw sa way la gani sa pakialam kay ariglo man nila ang Bureau of Internal Revenue. No, way ta gani gina exido na. Nga diyan kuluaon ta ni gani milyones pa na ganing kuluaon ta da. No, di ba? Tingnan mo ito na iya gina-stricto. No, gina-stricto ito yung mga ginagmay. So meaning to say, diri lang kamuya gali, no?
maisog or diri lang kamo iya, no? Gaid-id, no, sa mga gagmay. Kay kung mag-id-id ka mo diri mga kabanan sa dinalag ko, hindi na ta guro ya magkwandi no? Hindi na tayo guro mag problema pa sa mga gastuhan naton ya. Oh, kay insidihan ta na kinang lanon naton mo. No, ang eksiduhon ang aton nga pagkolekta sa mabuhis kay ti ang galastuhan ta perti kadamo. Ha? Ang galastuhan naton perti kadamo. O, imagine, swelduhan ta pulis. O, doble. O, okay naman kanong bumulita. No? At least, sa ikatatlo tang asento doon, okay na sa. No? Pulis, army. O, hindi ta na pangwaon. No? Kung hindi ta bigsido sa taas, pero ting aton. No? Dapat hindi tayo silingan pang single out lang ta. No? Kuha na lang gid na. Bulig sa mamudlo. Ang balon nyo, may sweldo mamudlo. May sweldo gani. Isa lang na iya kagabi nga pulaw bugtaw. No? Sugod ka lang sa isa aga, sa malasitis ka. Basta pagka the next day, no? Kapoy-kapoy na. Sa tuod-tuod lang. Mayo ko nagapungko ka lang dati, hindi ka na ma-stress. No? Hindi ka na mag-entertain, hindi ka pagkapuyon. Ha? Sa pag-entertainar, sa mga tao, dira ka sulod sa presinto. O kung may mga reklamo. O. So, dala na tanan-tanan, package na. No? So, bot silingon, ang bilog mo nga lawas, hindi na i-relax. Pati utok mo, no? Hindi man na i-relax. Basta, eleksyon. Oo. Ang risgo mo sa nada, tagay daw nagakuan ka man mo, no? Lantaw ka man niya gani, nga ti, dapat mangin, kuan man, simultaneous, o kung mangin smooth man. Ang imodra ang pagpadagang, kung ikaw yati, chairman, no? O, chairman ka, dira sa isa ka presinto. Nagurong iban niya ti Dr. Mara na lang niya survey kasi rin niya ti mapulaw ka kakapoy ti kwarta man tuod na kanang lanon tama na pero so hindi gani ka bulong sang kakapoy ta and then ti tapos magkuha ka pila-pila man Japon kaysa una do gina ATM taman lang ina mauyang pa yang mga teachers kadto dira no sa kumilik tapos mapila-pila ti okay lang yung subong kaya doon nag-report na sila sa mga eskwelahan nila. Pero iba niya, abing ati, nakaschedule nga ini ka-report, mo yang kay Chimpo mo yan. Ka magpila mo, yang ka man to. Sa imo siningan Chimpo. Nabla, ti ko subong, inakwanta pa ang protocol ni, ti magpadira guso na da. Pagtililipon, ti dapat tani may isa lang ka-representative la. Or amin, ti pasulod kay ti tagsa ka mga teachers, may mga ATM ba na ano kasako, ginang landbang subungaw. Galing ko sa landbang ba gani ba utro man yung bangko no? Nabla mag-sikasok na damo pa mga buritse. Yawan ka pa, inuras ka pa na ka makagwa man. Sa mabangko nila, kadamo pa sa mapilala pa po na no? Hindi pa kontento sa isa ka ID. Kaya gusto na duwagig ka ID. Ang perma mo, idiron pa po. Ti sino pa? Ba ang perma mo na hindi mo na siling ma-perfect mo na. Di ba? Sa mula na nabla. Kasi ang una daw gina ATM, pasulod mo na sa ATM. Nga subong daw pila-pila naman ta. Pero with all the sacrifices, with all the sufferings, with all the stress, no? Kag frustrations nga natubang sa mga teachers naton, last election, no? So nagasaludo kita Japon ni sila. Kaya without them, no? Hindi matigayon ang aton nga eleksyon. Sang talikdan nga mayon webe. Kudos to all the teachers who serve as BIs, BOCs, no, kanag hatag man sa ila sa nga parte, no, being a part of our historic election man sa Gapon nga natabo sang Mayo 9. Mabuhay kamo. 5 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton sa ringa pagpalagad sa Pia Kalinya, no? Attorney Cesar Viloria, isa sa mga bisita naton subong nga gabi. No, kay diskusyonan ta ining mga mga paandam, no? Diri kag warning ni Senate President Vicente Tito Soto III, no, sa Supreme Court, no, just in case kati mag-prosper kuno ining petition, no, sa mga petitioner sa Supreme Court basi maapektuhan ang ang proclamation, no? Madilatar proclamation is set to be on May 26 sa House of
Representatives. So kung man mga dugang opinion diri si Attorney Cesar Velorio. Attorney, good evening. Live kita sa Bomba Radio Bacolod sa Facebook and sa YouTube. Si Bomupon sa upod mo diri sa buong gabi, Attorney. Mambupons mayong gabi kag mayong gabi sa tanan nga tagpalamati sa nga Bombo Radio. Salamat sa ning kay gayunan makigbayin sa imo partner. Yes, Attorney, no? Nice to be back, ano? Naidlaw man tas ang tingog mo sige lang. Anyway, oo naintindihan mo man na siguro So, and then kantuan ta na karon. So, ang daw nakahulog ba sa atensyon naton, no? Bilog nga Pilipinas naman sa sining pag-warning ni Senate President Vicente Tito Soto III nga ti makaangkon sang constitutional crisis if ang Supreme Court, no, magabalabag sa vote canvassing for President and Vice President sa House of Representatives, no? So what do you think? Is there any possibilities nga maka-intervene diri ang Supreme Court kag madilatar ang proclamation, Attorney? Well, una sa tanan no ang Korte Suprema no naga-exercise ang iya jurisdiction base sa konstitusyon no ang iya constitutional mandate. May mga appellate jurisdiction, may exclusive original jurisdiction ng ating Korte Suprema. But ara man sa principle sa jurisdiction sa Supreme Court that the Supreme Court only hears justiciable issues or controversy. Mga political issue naga-hands off dira ang Supreme Court. But since this is a petition filed, ang Supreme Court kaya ma-take action gina, no? In fact, 2 hours ago, the Supreme Court through its I think spokesperson nagpagwa nga as of today the Supreme Court did not issue any restraining order but issued an order requiring the parties to file their comment. So butsilingon ang mga petitioners even ang COMELEC, ang Board of Canvassers, ang Congress, and then the respondent no sa company President elect BBM, gintagaan sila 15 days to file their comment. No, so wala sang TRO nga na-issue pang Supreme Court, but they were required to submit their comment. So kung lang taon naton, outrightly wala man niya gin-dismiss ng Supreme Court ang petition. In fact, the Supreme Court has given due course sa partido kagintagaan sila sang opportunity to argue, no, comment, no, whether or not siguro mo nang main issue dira whether or not that the Supreme Court issue the restraining order or not. So muna siya partner ang sitwasyon subong as of today. So in short, wala pa ta TRO. But obviously, the Supreme Court take cognizance over the case. Subject, of course, of possibility that the Supreme Court, after the parties issued their comments, there is a possibility that the Supreme Court may dismiss or padayunon ang petition nga gin-file sa ila partner. Okay. No, kay when we say sang sa petition, although matakol nila ina, but with regards sa decision, kay akon sa pagpati ko, it takes time paniguro no? Hindi man sila nga ura mismo maka desisyon na sila dayon sa sining petition gindala dira sa Supreme Court prior pa man sang proclamation sa House of Representatives. Yes, partner, kay una sa tanan, ang TRO is just a provisional remedy. While the merit of the case is being discussed, heard, and of course subject for resolution, ang Supreme Court may mga powers, including ang pag-issue sa mga provisional remedies or interlocutory orders, samtang nga ginahir pa ang mga ebidensya, no? Kung ma-prove sang partido nga may necessity or urgency for the Supreme Court to issue that restraining order. Tandaan naton, ang restraining order nga gina-issue sa Supreme Court, partner, lain na siya sa restraining order nga gina-issue sa mga lower courts. When we're talking about period or effectivity sang restraining order. Sa mga lower courts siya, may period, may 20 days, no? May araga na 72 hours nga mga issue once ex parte, kung may mga necesidad gid, may urgency gid. Ang Supreme Court, once nag-issue ang Supreme Court restraining order, it is effective unless nga gin-lift sang Supreme Court. So muna iaya ang authorities. That's why nga ginatanaw kay once may TRO ang Supreme Court, of course, ang question dira will the Congress
acting as the National Board of Canvassers follow that order. Kung for example lang gid no, wala kita gambal nga the Supreme Court will issue gid TRO, but ang pamangkot dira kung patihon kay kung maghambal karon ang Kongreso. In fact, kung mabatian nato ng statements ng mga senador like Senator Tito Soto and Senator Franklin Drilon, nagambal sila nga wala sang jurisdiction ng Supreme Court over their authority as National Board of Canvassers because they are constitutionally mandated nga mag-canvass ang votes. Yes, correct. Matabo, kung magambal karon ang Supreme Court nga stop ka mo anay, kay hear tani anay ang kaso before nga mag canvass ka mo dira. So kung may restraining order, mambal ang Kongreso, hindi kami magpati. No? Tapuso na mo na ang canvassing. Kaya nagapati kami nga illegal ini, unconstitutional ang ginhimo sa Supreme Court, ma-proclaim kami. No, after sang canvassing. So here lies the crisis. Hindi lang nga tungod nga wala ta presidente nga ginatanaw naton nga constitutional crisis, but ang crisis nga ang isa ka departamento o branch ng government will not abide with the directives ng isa ka branch ng government owing to the fact nga may ginatawag kita nga separation of powers, no? So amo na siya mga posibilidad nga magakalatabo dira. That's why nga ang aton nga Kongreso through sa mga statements sa mga senators naton daw naghambal gid sila nga wala jurisdiction ng Supreme Court. So isa ina ka scenario nga ginatanaw naton kung hindi pag-deny sa Supreme Court ang restraining order. No, so duwa ang posible, of course, whether the Supreme Court will issue the restraining order or the Supreme Court will deny the restraining order. But may ara pagid second nga mga scenario, if the Supreme Court will deny the restraining order since the interlocutory orders na ginapangamuyo sa mga petitioners, pwede ayan nga padayunon gyapon ang kaso. There is also a possibility that the Supreme Court will dismiss the petition. No, mambalan Supreme Court, we don't have any jurisdiction, although we require the parties to submit comments, no, comments sa TRO. But on the merit of the case, o merits of the case, mambalan Supreme Court nga, since this issue is beyond our jurisdiction, i-dismiss nila ang petition. Posible man na. Or posible nga padayunon while padayon ang canvassing. Tandaan naton nga as long as there is no restraining order, wala sang reason that the National Board of Canvassers will halt or stop their function as Board of Canvassers partner. Okay, sige daw kaklaro ano. So anyway, amo na siya no. So kung natawan naton no, kay ang considered attorney ang magwa ilang galing no, nga daw patihon pa iya, or we can say it nga ti sitwasyon dira sa bahin sa Supreme Court no, o majority sa appointees man no sa administrasyon ni President Duterte no. So I don't think so kung mag-prosper ini, attorney. Well, ginatanaw man naton, everything is possible under the sun or inside the courtroom no. May mga ginatawag kita nga mga sometimes mga reversal sang mga jurisprudence, doktrina sang Supreme Court, may ara nga mga lain-lain interpretation, may ara korte nga nagapati, balo tandaan naton ang composition sa Supreme Court, tao malang na sila partner mo. So they have their own interpretation or individual interpretation. Kung ang question of merit, kung basaon nato ng petition, may ara man sila basihan no. Kulang taon natin may mga legal argument sila no. Example, may facts, undisputed facts nga may mga kaso sa una about tax evasion, may ara filing of COC that did not disclosed ang mga convictions. So may facts, may controversy as to the facts. So posible man nga pamatian ina, although nga i-deny ang TRO, but kung padayunon nga makapresentar ebidensya, makapresent argument ang mga petitioners, pwede nga patihan sa Korte Suprema partner, pwede man hindi. Na so mga possibility dira. Okay, oo. So kay ti tuon no, kung kwanta mi granting nga matabuin na ti paano tabi ebi maka-transfer sang power sa the next
administration nga mangin peaceful. So gwati daw maginamo gigita bilog Pilipinas ni uro munit siling tanga papelayo lang ang mga civil war balik naman ta attorney. Sometimes naga-result ina mo na ganing ginabantayan. That's why amo na siyang gina-avoid nga constitutional crisis Yes. caused by, let's say, circumstances nga hindi makaproklamar, so wala may ma-assume office. So anybody cannot just simply assume the responsibility of a president, because ang position sang pagka-presidente or vice-presidente, elected na sila mo. You Yes. cannot appoint a president under our jurisdiction. Wala iya gina-appoint ang presidente. Sometimes sa mga civil war, for example, may mga ginamo na on the wood, may mga possibility nga may mga holdover positions kung ang sitwasyon will warrant an holdover position, because of course the incumbent president hindi wala sa transition nga matabo, hindi mahatag, but may ara mang krisis gyapon, because ang constitution nato nagambal nga ang term sang presidente ga-end I think by June 30 noon time masulod dayon ang bag-o nga elected president. So amo na siya ang ginatawag nato nga transition period, meaning from one power to another isaylo ina. So ang matabo sina kung wala sang naproklamar, wala nag-assume office ang elected president, of course mamangkot man ang iman ti anong power ya sang presidente nga nabilin, because nagabal ang constitution nga nag-end ng iya term sa sina nga adlaw. So another problem, So ang gakatabo sina di ko may mga proclamation. Kay tandaan naton partner gakatabo lang ang mga succession, either may removal, may impeachment, Kung naka-assume na office, for example, let's say na nagtaliwan ang presidente na on the wood, siyempre ang vice president will succeed. In the absence ng vice president, ato na tong Senate, President, House Speaker, so on and so forth, succession. But iniyang ginaistorya naton diri sa kaso is we're talking about COC, cancellation of COC. So matabo niya pananglitan bikaron ang Supreme Court despite non-issuance of a restraining order, later on mag-decide nga i-cancel, i-declare nga canceled ang COC. So sa sinang panahon, magambal ka canceled ang COC, wala ka naging kandidato So whatever the results ang binutuay, miski pila pa ka bilyon nagbuto sa imo, kung gin-consider ka sang layi nga canceled ang COC, hindi ka kandidato. So wala ka ginbuto. Although gin-vote ka, kay ginsulatan ka to, pero ang balon ka nga hindi ka candidate in legal interpretation. So kung wala ka kandidato, useless lang ang boto sa imo. So isa ina ka mga ginatan-aw kay iban gambal nga may ara man ang vice presidente, why na question ara ang vice presidente provided nga they already assumed office. Correct. Na proklamar na sila. Karong kay wala, karong gin-cancel ang COC. So butsilin matabo ang mga possibility that ang pulo ka mga kandidato mabuhinan isa, siyam na lang ang pilian. Tandaan pagid naton, sa aton electoral process, we don't vote by majority. Meaning wala gadaog ang kandidato tungod majority ang nakuha niya. Ang requirement lang sa aton election is plurality of votes. Among all the candidates, sino nakagarner sa pinakataas na boto among them? Amo inang gadaog sa election, not the majority. So kung amo na matabo, may cancellation sa COC, hindi sa kandidato, so sinong mga kandidato? Kundi ato ang siyam nga nabilin. So isa na ka mga balantayan partner, nga daw ginagamugid ang pangunahuna sang aton kauturan, pero actually kung ginatan-aw man nato ng atong konstitusyon, kay nagapati man ako partner nga tanan nga nasyon sa kalibutan, especially democratic nations, naga-prepare na naiya sa mga eventualities. Kay hindi man na siya impossible nga matabuin na. Because history of the world, nagahambal nga may mga nasyon kita, nga may mga constitutional crisis, hindi pag-recognize ang pumuluyo ang iya pagdaog. For example, mayoriya sa pumuluyo, tungod gambal ang pumuluyo nga gindayaan niyang eleksyon, gin-magic ang eleksyon, may mga muna nga sitwasyon. May ara man nga may mga order, for example,
nga orderan nga hindi anay siya ka-assume office because may ara siya conviction, may case on and so forth, kag hindi pagpatihan ang order sang korte, for example, ti matabo siya na ti ilinaway, no? Crisis gapon. So hindi na mag-function ng isa ka gobyerno because ang isa ka branch ng government wala nag-functionar tungod nga wala na ginapati sang piya karon. Kung wala na karon executive, wala na legislative, wala pagi judiciary, kag iutdon mo ang kamot sang judiciary nga daw wala na siya effect. So another gamo sa aton pungsod, partner. And we hope nga the Supreme Court will act judiciously. And kabalo man kita mga maalam inang Korte Suprema, hindi ta na matudloan kita pa na ganito tudloan nila. But of course, they are also citizens ang aton nasyon that recognize ang mga effect kung mag-issue sila sa mga orders nga mag-halt sang proseso, political exercise, no? Basi mag-change na naman ang doktrina nga nagambal nga basta political issue hindi mag-intra ang Korte Suprema, partner. Okay, oo. So, attorney, may ari kita di sang ako, no? Kundi, ginmanduan ni sila, no? Ang camp ni BBM nga mag-submit sa manifestation, no? So, diri, kadi sa ka-attorney Estelito Mendoza, no, saying that the SC has no jurisdiction to stop the canvass and proclamation sa nasiling mo na na. May ginsight pag show? Section 4, Article 7 sa Constitution says the language and intent of the provision makes canvass and proclamation by Congress mandatory and the Supreme Court is without jurisdiction to prevent implementation. So doon nagsanto gid, no? Basement sa imong explanation, attorney, kag ang manifestation ni attorney Estelito Mendoza sa sideman niya ni BBM padulong sa Supreme Court. Yes, correct. May mga ginatawag kita mo nang ambal naton nga may mga separation of powers. May boundary, no? May ginatawag kita, although that is invisible. Sometimes may mga, in fact, they give due deference sa functions ng isa ka departamento. Right now, since we're talking about a political exercise, it's a political issue unless sa sininga case, kung makita sa Supreme Court, partner, nga hindi lang siya political issue. This is justiciable issue because it is an interpretation of existing law, ang election code naton, interpretation sa Constitution, tandaan naton, sa aton jurisdiction, sa pungsod naton, ang Supreme Court and all other courts, no, ang may ara duty to interpret the law, tandaan na naton. Kung dira naman nga bahin, nga mahambal ang Supreme Court, pwede But on matters of deciding or stepping into the authority o constitutional mandate given to a certain department, dira naman makadtong issue nga wala sila jurisdiction. So possibly ang Supreme Court tambal nga on that premise, tambal siya nga wala kami di jurisdiction because we cannot we cannot violate the Constitution. Pwede na, no, kay mandate. But tandaan nato na tanan nga mga opisina sa gobyerno or branches of the government may mandate sa Constitution na. They are created by the Constitution because butangtang ang ila authority emanates from the Constitution. Pwede ta mambal nga kung may interpretation about the certain provisions sa Constitution, wala naman ta iban ginadalaganan kundi ang Supreme Court. So everything is possible. Ang argument, siyempre, sa kampo ni Bongbong Marcos, partner mambal nga ti wala jurisdiction. But on the other camp, mambal nga may jurisdiction No, because this is a legal issue. This is an issue involving election law. Di sino ba ma-interpret alang-alang ang ma-interpret karon ng Senado. Ang Senado, tandaan naton, acting as a board of canvassers, duty lang na nila mag-canvass ang votes. They don't exercise judicial function. They cannot interpret whether or not that the petition may merito o kung wala. Supreme Court or Korte lang gid na, partner. Isa na ka mga aspeto nga balantayan naton nga base dira bala mag-agi ang Korte Suprema nga mga unusual nga mga tandaan naton may mga doktrina ang Korte Suprema nga sila mismo naga-reverse, no, sila nagabag-o because the Supreme Court has the power also to reverse itself.
ang Supreme Court nagabag-o man na iya sang doktrina nila, no? Damo na nagkalatabo diri sa aton pungsod nga ang Supreme Court ang ila doktrina sang una, example ang Aguinaldo Doctrine, no? Sang una ti Supreme Court decision na, no? That's why Aguinaldo Doctrine, because it's a case involving Aguinaldo nga party sa case, pero gin-reverse man nila kag ginambal nila nga hindi na applicable subong, no? May ara na sila period threshold, after sina hindi na pwede magamit nga defense ang Aguinaldo Doctrine. So it is one of the examples nga mambal kita nga ang Supreme Court nag-reverse sang ila mismo doktrina, partner. Okay, sige. Anyway, at least, no, nakakuha ta opinion ni mo, attorney, and the other side, no, of the story, ako gusto ko lang gid man, no. Although ay ka maging palad last May 9 nga election, no, as panapili as councilor, but what is your observation, no, sa sining election kay siling istorya gani hindi lang baha kundi daw nag-anaw kuno sang kwarta diri sa Bacolod, no, and masakit ini, no, attorney nga lantaw naton sa mga obserbasyon ta sa 61 barangay sa Bacolod, attorney. Yes, honestly, kita naka-observe kid. In fact, this is not just a chismis, no? Everybody knows na Marites, massive no? kayo. In fact, the term is hindi ganay a partner, baha mo nag-anaw gid partner ang binaklanay buto sa siyudad sa Bacolod, and very sad because even kita nyo man sa social media gina-interview gani ang nakabaton kwarta, no, in broad daylight, at the heart of the city, gina-interview ang pila ka mga tawo nga naglinya sa isa ka building nakabaton sang 1.5. So is it not enough to say nga grabe ang violation naton sa election law? Unfortunately, we heard sweeping statement that kung wala gani ebidensya kag way man nag-file kaso tiway lang just like saying if that is the case, kung amo na bi karon ang interpretasyon sa tanan nga mga government agencies, kapulisan, NBI and everything, kung way man kadto sa lugar kundi nga magreklamo, may post na nagkikita. So if that's the case, nalubong na kita nalubong nagkikita sa lutak nga exercise. But of course, whether there was vote buying or not, desisyon na isang tao. No, decision sang tao, nagpili siya, nagambal siya nga amo niya butuhon ko because based on my qualification, ginggaan ako ya kwarta, kag nanamian ko ya sa tao nga nagatag kwarta. Amo na ang realidad. That is our interpretation, but of course, we cannot cry over spilled milk na perdi na kita. Enjoy man kita imaginaw lang nga tiyo Bacolod partner, yes, no? And dako na siya nga realization sa aton nga sometimes we are stubborn thinking, believing that the people of Bacolod, you know, why ko nagambala nga ang nagdala og pigaw. They have the capacity, mga matanda, maalam, may kasarang o galing ginintrahan lang gid sa kinawartahanay. That means nga makambal kita nga ang consent given by the people is not voluntary based on merit alone or qualification sa candidate, but including ang consideration in terms of funds and money that will defeat the political exercise. But again, ginarespeto nato ng buto sang pumuluyo because for them, ang qualification sang ila pagbuto is based not only sa ngalan sa kandidato, but of course, ang ila man niya nabatyagan nga nakabulig sa ila. If the 1,500 helps or the 2,000 pesos help, ti ila na iya sang pumuluyo sang siyudad sa Bacolod partner. And we respect that. Gani. Ay mo na abing kultura ta din. That kind of culture nga di na madula basta may eleksyon. Hindi na gid madula ina. Realidad, no. Sometimes muna ngambal naton, may naga-attempt like me naga-attempt nga daw idubuang testing man bi no nga we will try nga wala sang binaklanay buto, mangampanya lang kita. But I'm not saying I know damo dara mas qualified sa akon. Wala gani nagdaog man, no? Wala man nagdaog. Gapati ako exercise ni isang tao, but ultimately we are still positive and optimistic na maabot ginayang panahon partner. Maabot ginang panahon nga if empowered ang tawo,
balo ka honestly partner, may ginistorya ko ambalya sa kontol. It's not only about money or winning the election, it's about survival sang pumuluyo sang Pilipinas. Because pamangkuton ka subong partner, ano unahon mo? Prinsipyo mo o pagkaon sang bata mo. So amo na katabog gyapon, if ma-empower ng pumuluyo, may pangabuhi nga mayo, may disinti nga pangabuhi, amo na partner, madamo-damo nga politiko hindi gusto mag-alam ang pumuluyo. Damo-damo politiko nga hindi gusto ma-empower ang pumuluyo because they are banking sang amuna nga attitude kag pangabuhi sang tawo. Though ido bilang nga kung tutuyon mo, gaamo gani damog, no, gamay man lang makadto na sa imo. So ginaamo na nila, but I believe in due time and in God's time ang pumuluyo iya maging maalam na gina partner, no. Kag money during election will be irrelevant. Nakatabo na ya, no, may mga circumstansya gani nga sang chimpo nga nag people power out, may taga ito kwarta duway man siguro, no. But of course again we respect the decision, and ako ya guro mambal ko nga while we are saying let's move on, padayon kita kay nagdinadaog na, but hindi naton dapat tulugan kag punawon ang hindi tsakto nga nagkakalatabo during the time of election partner. Otherwise, just like virus, ma-immune na partner. And ang pinakamasakit kay gataas ang dosage partner. So kung gataas ang dosage, medyo mamahal-mahal na gini partner, no, sang una 200, 300, 400, 500, nag-attempt sa 1,000, nag 1,500, nag 2,000. Hopefully next election hindi na maglabot 10,000 partner. Anyway, the life must go on, no? So it's time for us to move on na, and manablasling nila, try until you succeed, ano? So still a good job, attorney, no? Sa imo sa ning prinsipyo man pagpapilas ka unsa diri sa syudad sa Bacolod. Thank you, and good evening, mabuhay ka, attorney. Thank you partner, mabuhay ang Bumbo Radio, mabuhay ka Brother Pons, and salamat sa tanang nga tagpalamati. Enjoy the night and God bless you all. Thank you again. Sige, salamat. Attorney Cesar Viloria, saman sa mga ginhulam naton anay nga opinion niya with regards no sa sining warning, no, ni Senate President Vicente Tito Soto III sa korte sa publiko, no, kabasi ko makaangkon sa constitutional crisis kon balabagan sa Supreme Court ang canvassing sang pagka-presidente, no, sa bahin sang sa bahin sang House of Representatives. Imagine nabla kong isang makalawat-tawat na kag daw muna na, no, ang resulta ti amo na respetuhon ti kung kaysa intrahan pa. But still hoping and praying, no, nga sa proclamation dayunon ginaiya sang kongreso, sang kamara, di representantes ini na pwede mandilatan, ni pwede iya nga intrahan na sa Supreme Court because man sa sining separation of powers sa judiciary and sa legislative ang sakay sang aton sa iya nga gobyerno. No, so sa manifestation tiyo mo na, no, ginsight man sang Batikan nga abogado Attorney Estelito Mendoza ang ining manifestation sang kampo, no, ni Bongbong Marcos. Mugin na iya basta historic win, no, daw damo ginagakuan bala, no, nagapakita sa bagay, pero we're not trying, no, why kita isilingan ti daw nagaduso nga iguan ang pamisaron sang tawo, no, nga para nga kung ano na mihimuon da ka mag-alsa o mangin rason para ka mag-alsa kita against sa ato sa gobyerno ka maglinaway kita, no, nga madilatar o maginamo ang bilog pungsod Pilipinas para madilatar proklamasyon lang bisan ano na lang himuon, no. Let us give chance, no, sa mga nagdalaog kag will paid respect, no, sa desisyon sang tawo and sa resulta sang election. Kaya siyempre may sidelight ato ka Attorney Viloria kay ti ika-26 siya, no, nga sa 38, no, sa 38 iya makabanan nga nagpapili sa pagkakonsyal diri sa bahin sa syudad sa Bacolod ang numero ni Attorney Viloria ika-26 siya, but still a good job, di
Di mo na sa basyon may 2,000, may 1,500 nga tinagaay, ti imagine. No, kultura na sang Pinoy, di basta eleksyon. Kwaom na sang taong kwarta ra ka butuhon ang naghatag sa ila, no? So that day kay ti sa tuod lang kinanglano na nga sa mapigado. O ang kwarta balaw ta man kag sa hindi, no? So but money can't buy happiness. Ini niya sila makabakal sa imo kalipayan ang kwarta. Kag isipon ta kwarta eleksyon sa isa lang na kadlaw, and after that, no? Ti balik naman ta sa sa kanding, no? So muna bala ang ginapunto taman, no? Nga isa election in one day mangin happy ka, no? So daw kalimbawa daw 1 millionaire ka kay tinakakwarta kay ba nakaangkon kuno to 7,000, 8,000 nakakabi. Oh, and after that, maubos man na Japon. Oh, pamangkot, no? Ti ay pagani ka pungko ang mga nagdalaog ding aging pangbuto ninyo, no? Ti ano? Damo may kwarta pa, may bilin pa? Wala na ubos na. Oh, so I don't think makasabat na sa problema nyo. Nga kuway unod ang talagbasan nyo, politiko, masulod sang bugas sa talagbasan nyo. Din man nga Jis man, yung mo na kwinartahan na, nag-anaw, ang term yan, nag-anaw, naging sang kwartang bakulod, tiyo mo na, no? That's the reality. 37 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8, magabalik kita, base mingagaw naton ko, ano, ang linya ni Samahan na Witipting Pilipinas President Monicon Yox Pentevella, direktamente dito sa bansang Hanoi, Vietnam. Update kita sa 31st SEA Games, no? Kagimit of standing naton kay Pilipinas sa ikatatlo, ikapat, no? May adlaw nga pabilis ikatatlo, kung sa hulog naman, bawo ang Indonesia gid galaga sa aton, ang pungsod Indonesia. Pagkahatag lagi tayo sa pila ka mapanamdom din balikay kita pagkatapos kay lamang sini. Standby! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang Balik na rin sa aton sa rin pagpalagad. Oras sa pong radyo Bacolod Philippines Standard Time. Kuratay 8 minutos sa nakaligan sa atak ng alas 8 sa gabi. Right tabi, pamulit no, si Sir Nyox sa Puente Villa. Kaya tuto sa gali subong no, sa bayan sa Hanoi, Vietnam para sa ring aton nga 31st Southeast Asian Games. No, diri sa bahin sang kuan no, sa bahin sang Hanoi, Vietnam. Kaya siya man ini ang present no, nga presidente sang sama ng weightlifting ng Pilipinas. So magapaging no, kita kay buwas galing adlaw no, sa aton nga makabombo ang Olympic gold medalist no, nga si Heidelin Diaz may hampang buwas nga daw. And sa bahin sang kuan no, sa bahin sang tawag sa rin no, sa bahin sang weightlifting no, may ara sang kuan no, may ara sang bronze medal na. Kanang latest nga medal standing naton no. So paano ini? O kay kita nagaagaway kita sa Pungsod Indonesia no, Pungsod Indonesia no, sa ika-4 kag ika-3 Pilipinas tera sa ika-3 no, nga kuan no, nga posisyon kung kaisa makuan man na no, lapawan man kita sang Pungsod Indonesia.
Di syempre, no, nagapanguna ang Vietnam, no? So nagapagadwa ang Thailand, I think, no? Thailand is the second, no? So and then ang Pilipinas, no? Dara sa ikatatlo sa nga pwesto. No? So may latest pa kita diri nga daw nagalagas man dara, no? Ang ang Indonesia, no? Man ang latest. As of May 18, no, 2022. So, total 150 medals na kita. May gold, may silver, may bronze, no? So, sa tatlong spot. Kaduwang Thailand, may total 186 medals, and una ang Vietnam, no, ang host country. Di basta SEA Games gani, no, sa lingtadre, ang host country, amo ginayang magapanguna, no? Kala nakikita, no, nga basta host country magpangaduwala sa pangatlo tigil-il nang ginang classic pungsod na no, tigil-il nang ginang classic pungsod na ikaw host country sa una, no, last 2005 I think, and then subong daw nakabalik ring SEA Games mo, no, so kita mato ang nagapanguna, diba? So mo nang ginatawag nila nga home court advantage, so mo nang ginatawag nga home court advantage. So bitaha gina sa aton basta nga ati ari diri ang event, no? So ang pag-travel nga daan, no? Kag ang environment mo pag-abot mo dito isa pa na sa makapaepekto, no? Sang aton nga kwan, no? Nga mga atleta, no? Ti imagine. So galing kay ti hindi man pwede matiner sa isa ka lugar ang event. So nagasaylo-saylo ginaiya, no, ang event. Hindi ko sa Malaysia, no, number 1 man sila, no. Kung sa Thailand, number 1 man sila sa ranking, no, sa medal ranking. So bisan din kalang nga pungso. Sa pekinin niya si former congressman, former mayor Maricon Yox Petuilla, presidente, no, sa Samahan ng Weightlifting ng Pilipinas. Sir Yox, sir, good evening, live sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo subong nga gabi si Bombo Pons. Mayong gabi daw, so hindi mayong signal sa akon, abot kung mayo ng reception para bumupon. Yes, you're coming 5 by 5, no, mayo ginang signal, but importante mabatian mo muna ako, sir, no, so at least maka-communicate kita, no. Anyway, kamusta dira subong sa Hanoi, Vietnam, sa weightlifting sa mga bata mo da, no, Sir Nyox, anong mga event subong or sa buwas? Hindi klaro ang signal sa akon bumupon, pero ang mahangop ko lang bali. Yes, okay. Diri, bali para sa weightlifting sa akon yang linya, bali may isa na ko ka bronze kay first day namon ini, 4 ka adlaw ang weightlifting, tibwas si Heidelin, 3 ang lister subong, pero daw nakakuha kami bronze, buwas siguro kabay pa makakuha si Heidelin gold. Tapos may 2 pag ko kabata, no, si Sarno Macrohon at si Sarno kag si Ando sa Cebu, base makakuha man sila Bulawan, ti makadugang kita kay subong daw ang diferensya between Malaysia, Indonesia, Philippines daw tag isa malang ka Bulawan nga medalya. So kabay pang makakuha kita sini siguro buwas kabay pa makakuha ko isa. Tapos day after that, basi makakuha naman ko liwat. Sa kay Sarno, daso makakuha abis sa kay Ando sa Cebu, kag sa kay Macrohon sa Zamboanga, at least 4 ang ginapaabot ko diri, no? So, at least maka-4 nga Bulawan o 3, dako na nga bulig sa Pilipinas, no? Pasensya lang ko mga kauturan, kag may gabi, kaya daw hindi klaro ang reception, iti ari ko sa Vietnam. Palo naman kamo Hanoi, Vietnam, amo niyang pungsod nga hindi kadaog ang Amerikano, nagira diri sa kontra Amerikano, hindi sila kadaog. So ari kita di subong kag daw puros lang ni di maniwang ang mga pumuluyo kay daw puros ni utan. Ang ilaya pagkaon pamahaw panyapon kag ugto panyaga puros ni utan. That's why kag may makita di katambok, no. Unless siguro mangkaradon ka. So why di tambok, no, puro di tanan. That's why hindi mapirdi sa Sistensyado gali sa sa Amerika.
ang mga Vietnamese Vietcong kay matilaw sila kag puro sila maniwang kay puro sila ni utan no panyaga panyapon. So mayo man kami di kay bisaludo ko sila pagkaon kay ang mga atleta mayo nga pagsagod, ang mga hotel marami man mga hotel. So do marami ang amon di mayo din treatment sa amon compared sa Manila kita na host daw. Nakibot ko diri kay mga atleta upod ko di sulong sa Hidilin gani ari sa Piat. Ginahulat sila daw payo man ang tanan no. Ari di sa Hidilin man kay kahulat siya kay mapaswab sila anti sa competition buwas. So diri sa amon hotel no. Nag-una diya si Hidilin no po sa iyang grupo nga 5 ang iyang team. So ang ako niya upod yang 16 no may ano ko 13 ako ka-atleta. Tapos 3, 4 ka coach no. Amo nang akong sitwasyon di. So mayo pagtratar sa amo di, may pagkaon, may hotel. Ang problema lang di galing wala tanto sa lakyan kay di magiti sila manggaranon nga pungsod galing ang ilang pagkaon para sa mga atleta siya do ka dalayahon. Saludo ako kay daw permilang di busog tumo ng problema sa mga atleta tani kay permilang busog. So kabay pa nga sa overall makapangatlo tabuas so makapang-4 kay 3 pa man ikadlaw ka matapos no kami katapusan na kami. So mga 3 or 4 more days so mapuli na sa Bacolod. Kamusta na ko sa pamilya ko. Daw okay man di kay di naguba na ding kita ko kay daw puso rin ka nanay di. Oo. Mo gani. Oo. Nanong sitwasyon? Yes, oo. So baliti sa kay Hidilin Diaz, so anong imo paglantaw? Sino makontra niya sini kag ano kadakong tsansa nga makuha tong bulawan ng medalya Olympic medalist ni. Kung ako sa inyo, kung ako sa kay Bombo Herman, kay Bombo Elmar, i-cover nyo buwas ang hampang ni Hidilin alas 12, dira alauna, diri sa amon alas 12 kay Waini Piho. Maski gold medalist siya, kabalo kamo may lain buot ko di ina. Kay ang Thailand may pagkadaya mong birahon ko ni sila kay may international conference kami sa International Weightlifting Federation next month sa Albania sa Europa. Tirahon ko ni sila kay hasta diri ang ginaya ginbana ni sila kay tungod hindi magwantang ilang nga doping ang ila drugs. Kay subong ang ila naman nga mga lalaki ginimo nila babae nagainit ang ulo ko pero ginipusan ko lang ko balbalon ko lang ni sila sa amon nga Congress rason nga bulan sa Europa sa Albania kay hindi ni maayo nga amon ang rason nga dumadulang weightlifting sa Olympics kay may iban di nga pungsod nga dalok sa medalya mo isa na hindi ang amon isa na dito was ang enkwentro ta kuan man malapuyot man si Heidi kontra man sa si Heidi kontra man sa taga Thailand kag Thailand na kontra naman niya sa una property sa di kaya mo nang abwas sa dyan kay may enkwentro sila grudge fight ni so kung ako kay Bombo Herman Bombo Elmar i-cover nyo ni Bas hindi siling just because gold medalist siya Piho why ni Piho kay dayaan ni ang kuan mo dayaan ni ang wala ni handong kundi pakawian ang Pilipinas ang Thailand sa weightlifting kay amo ni silang rason nga daw madula kami sa Olympics kay personal drugs ang atleta so amo na nga siling ko may adlaw kini sila nga bakbakan ko ni sila hindi lang drugs kundi hasta ang natawag na transgender ang lalaki ginahimo babae sa katunto para lang makadaog medalya sa Olympics amo nang hindi ko mauyunan so boss kabay pa mga kauturan kapalabati sa Bombo tanaw kamo buwas sa 12 o'clock kay amo nang 1 o'clock sa Pilipinas 12 o'clock diri sa Vietnam. Okay. Oo. Sir Nyok, sir, pwede guro no. Ang imo nga imbitasyon Tagalogon tabi sir no para ngati man nationwide man kita buwas. Tagalogon nato ng imbitasyon mo buwas kay Hidilin Hampang Sir Nyox. Go ahead. Ano to liwat palihog lang kwan kay may gagaho di. Oo. So, iambal ta sa Tagalog, sir, no? Ang pagpangagda mo sa Hampang ni Hidilin buwas, Tagalog ba lang version? Anong Tagalog nga version sa? Yes, nga pagpangagda mo sa Hampang ni Hidilin buwas nga pangamuyuan naton, Sir Nyox. Subong. Ako, sa buong Pilipinas, kung nakikinig kayo,
Bombo Herman, Bombo Elmar. Magandang laban ito eh. Bukas, alauna sa Pilipinas, alas 12 dito. Between our gold medalist sa Olympics, si Heidi, kasama ko ngayon dito, kalaban ng taga-Thailand. Nakalaban niya na ito noon at natalo siya dito. At tinalo niya rin ito. So, ang ambisyon nito talunin si Heidi na gold medalist. Kaya kung may panahon ang Bombo bukas, i-cover nyo ito kasi magandang laban ito. Kasi alam ko gusto ng Thailand talunin talaga si Heidi Lim para mapahiya ang gold medalist sa Olympics. Kaya, pero confident ako, kasama ko si Heidi Lim nung hapon at ngayon, confident ako na mananalo sa dito dahil very confident siya. Nandito yung kanyang nobyo, ang kanyang coach, nandito ang doktora, nandito ang dalawang doktora, nutritionist, psychologist. So palagay ko mananalo siya pero walang hiya itong mga Thailand, hindi ito malinis maglaro. So sana i-cover nyo live kasi maganda to sa Pilipinas na coverage kung makuha nyo. Parang ano to eh, parang Mayweather Pacquiao ang labas nito bukas. Okay. Sige. Senyox, thank you again sa siring pagtagmasag time diri sa Bombo Radio Bacolod. Halong ka mo dira and God bless. Ako, kahalong kami din, mga kapatid. Nag-iingat kami kasi alam nyo, ang Vietnam nito noong ng pandemya, masama ang sitwasyon dito. Ang daming namatay. Ang daming kasi rin ito, parang China ito, napakaraming tao. Ang mga kainan parati sa kalye. So ito, delikado kasi ang kanilang pagluto ng pagkain, kaya ang daming tao, siksikan, gaya ng football ngayong gabi, punong-puno ang stadium. Basta ang laro, Vietnam, lahat sila nandyan. Kaya ingat ako rito, ingat ang lahat para wag magkasakit. Oo. Kaya nagpapasalamat ako sa Bombo Philippines para Bombo Herman, Bombo Elmar, cover nyo to, napakaganda nito. Laban ito ang bantayan ng lahat bukas. I'm sure buong contingent bantayan kasi akala nila mananalo si Heidi dahil gold medalist. Hindi, talagang may ambisyon itong mga taga-Thailand na tatalunin kasi tinalo na nila noon si Heidi ito nung hindi pa ganyan kahusay. Ngayon nag-gold medalist na, kumpensado na ito. Pero you never know, sport is round, no? The ball is round. Sport is, anything can happen in sports. Pwedeng manalo, pwedeng matalo. So, manood kayo bukas. Kag sa mga taga-Bacolod, malipayon lang na gabi sa inyo. God bless. Kakalong man kamo, hindi magkumpiyansa, kay way panitapos ang Omicron o kung ang pandemya. Kag sa aton, kamusta na sa aton bagong gwapo mayor, Albi Kakonsyal sa indihap sa akong anak. Si Kalao, maraming salamat sa inyo lahat nakikinig na nagboto sa anak ko kay Kalao. Maraming salamat at isa na tayo. Mag-unite na tayo. Tama na yung mga putista. Magtulungan tayo. Kung manalo ka. Kung matalo ka, tanggapin mo bilang lalaki, no? So, congratulations sa lahat na winners at sa lahat na losers. 3 taon lang ito. Laban kayo uli. No problem yan. Demokrasya ang Pilipinas. Okay. Salamat, Bombo Pon. Salamat sa inyo. Magmayong gabi. Sige. Salamat, Gid, no? Sama na weightlifting na Pilipinas President, Monica Nyox Puente Villa. No? Dugang pagpaagda sampang ni Olympic gold medalist Heidelin Diaz, no? Buwasling adlaw dito sa Hanoi, Vietnam. Alas 12, no? Mga launa di sa aton, alas 12 to sa ila, no? Sa weightlifting. Diba tayo kay daw plano gid sang Vietnamese weightlifter. Pwede yun si Diaz kay gold medalist ni sa iya sa kwan mo, no? Sa Olympiada. Okay, sige. Patay tayo na buwas, tutulong na itong pinakaligtas daw nga mga senaryo dito sa Hanoi, Vietnam. 4 minuto sa kaligas sa tak ng alas 9. Medyo lang na ito sa ringat tempo. Standby na kamo sa Santos nga Rosario. Masunod man dira ang Bombo Hanay sa gabi. Huwebes nga presentasyon petsa 19 sa bulan sa Mayo 2022. Ngayon agad si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa popodo pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary.
We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sang Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay ka sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios na Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginbaramkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria ang Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsan sa krus na manaray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kapawa. Ang nahauna nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Ginadumdum naton nga sang pagbunyag kay Jesus sa suba sang Jordan. Nagbukas ang kalangitan, kag ang tingog sang Amay, nabatian nga nagapamatuod, nga ining si Jesus, amo ang iya anak nga nahamutan. Nag-abot si Jesus sa Jordan, halin sa Galilea, kag nagkadto siya kay Juan sa pagpabautiso. Sa pabautisuhan na si Jesus, may tingog gikan sa langit nga nagasiling, amo ini ang hinigugma ko nga anak, nga akong gid nahamutan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kapawa, amo ang pagpahayag sang Ginoo sang iya kaugalingon sa kana. Ginadumdum naton ang pagbaylo ni Jesus sang tubig sa bino, tungod sa pagpangabay sang iya iloy. Amo ini ang nahauna nga milagro. Paagi sa sining makatalanhaga nga buhat, ang mga gintutunan nagtuo sa iya. Si Jesus nagsiling sa mga sulugoon. Punan ninyo sing tubig ang mga tadyaw. Kag ila gindimdiman ang tubig nga nahimo nga bino. Didto ginpahayag niya ang iya himaya, kag ang iya mga gintutunan nagtuo sa iya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbantala sang pag-abot sang ginharian sang Dios, kag ang pagpanawag sa pagbago. Ginadumdum naton ang paglibot ni Jesus sa Galilea, garagabantala nga ang ginharian sang Dios nag-abot na. Gintawag niya ang mga makasasala sa paghinulsol, kag pagbiya sang ila mga sala. Ginpatawad niya ang ila mga sala, kag ginayo ang ila mga balatian. Si Jesus naglibot sa bugos nga Galilea. Nagpanudlo sa mga sinagoga. Nagwali sang maayong balita sang ginharian. Kag nagpang-ayo sang tanan nga sahi sang mga masakit, kag balatian sang mga tawo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbalhin sang dagway ni Jesus. Ginadumdum naton ang pagpakita ni Jesus sang pagbalhin sang iya dagway sa tatlo ka mga gintutunan didto sa bukid sa pag-aman sa ila sang iya palaabuton nga kasakit. Kamatayon sa krus kag pagkabanhaw, agud indi sila magdula sing pagtuo kag pagsalig. Samtang nagatanaw sila, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Kag ang iya mga bayo, nagmasilaw, kag nagmaputi. Wala sing bisan sino sa kalibutan nga makapaputi sang bayo kaangay sini. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kapawa, amo ang pagtukod sang Eucharistia. Ginadumdum naton nga sang katapusan nga panihapon, ginhatag ni Jesus sa aton ang pinakadako nga tanda sang iya paghigugma, ang iya lawas kag dugo para sa kaluwasan sang kalibutan. Ginkuha niya ang tinapay, nagpasalamat siya sa Dios, iya ginpamihak-pihak ini, kay ginhatag sa ila nga nagasiling. Ini, amo ang akon lawas, nga ginahatag para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay, sa tapos ang panihapon, ginhatag niya sa ila ang kalis, nagsiling siya. Ini nga kalis, amo ang bag-o nga kasugtanan sang Dios, nga ginapalig-on sang akon dugo, nga ginaula para sa inyo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga maay. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod magintagos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group.
We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Huwebes, petsa 19 sa bulan sang Mayo, sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabiabing mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe. Kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa nagapanguna naton nga mga balita, sa balita lokal, masobra 400,000 pesos nga balor sa nga illegal nga droga na kumpiskar sa 48 anyos nga lalaki sa drug bypass operation na ginpatigayon sang City Drug Enforcement Unit sa Barangay 4, syudad sang Bacolod. Aton ini karon pagacheckeron sa report ni Bombo Liani Zil Minardo no, kaya madako ini nga balor no sang illegal nga droga nga nakumpiskar sa Barangay 4 diri sa Bacolod. Madumduman yo kaina sang kaagahon no mga kabombo, masobra isaman ka 1 million pesos man no, nga balor sa nga suspected shabu ang nakumpiskar man sa bypass operation sa bahay naman niya sa nga Barangay Singkang Airport. Gina-operate man to sa nga City Drug Enforcement Unit. Suspisado to kaina no, si Gerald Barillo, kaga nakuhaan ini sang 205 grams sa nga suspected shabu nga may market value nga 1.3 million pesos. Krible no, samtang isaman kababayi dakop sa drug bypass operation sa nga Bacolod Police Station 4 sa Barangay Singkang Airport. Do sa ako ang pagpatigayon sang operasyon kag dinakpanay no sa Barangay Singkang Airport. Kribleng mga baligyanay dira sa nga illegal nga droga, ang ining nadakpan no, babayi pa.
aton man pagkakuhaon kaya Bombolyan ni Zilminardo ang tuhoy sa publication sa nga wage increase nga magasugod na buwas nga adlaw no Mayo 20 tuig 2022 kag maga-take effect no kon iga-implementar sa Hunyo 4 tuig 2022. Di maya interview to si Bombolyan ni Zilminardo sa Regional Director no sa nga Department of Labor and Employment Region 6 kaya Attorney Sixto Rodriguez. Ikaangot sini ginapasalamatan sa nga labor representative no nga gin-affirm na sa nga National Wages and Productivity Commission ang mando nga pasakaan no sa nga 55 pesos tubto ba 110 pesos ang minimum wage diri sa Western Visayas. Sa idalom sa nga wage order no i-recall ta lang ang negosyo nga may masobra sa nga napulo ka mga empleyado ang magapatuman no sang 55 pesos nga increase o ko na 450 pesos daily wage samtang 110 pesos naman ang isaka sang sweldo sang mga nag-obra no sa negosyo nga maya napulo ka empleyado panubo o ko na 420 pesos na ang ilang minimum daily wage. Ang yara naman sa agriculture sector ang magapatuman sa 95 pesos nga wage increase. Kangot sini nagapanugyan no ang General Alliance of Workers Association ang gawa sa mga mamumugon bala nga wala ginasweldohan sa nga husto no mga underpaid bala no wala bala ginasunod ang insakto nga minimum wage sa mga mamumugon dira nga nagabaton sini no sarang kamo nga magdangop sa dole sa Department of Labor and Employment agon nga matagan ini sang nagakaigo nga tika. Kaya sa karon no 395 pesos ang minimum wage diri sa Western Visayas apang naibaluan nga may pila ka mga empleyado nga ginasweldohan lamang sa 300 pesos. Ikinahanglan no nga idon sa nga dole ang implementasyon sa mga employers sa minimum wage kaga kun kulang abi no ang sweldo nga ginabaton sa isa ka trabahante suno sa gawa dapat hindi sila mahadlok nga magreklamo batok sa underpayment of wages. Ay dapat no i-correct sa nga employer ang kulang bala sa existing minimum wage antes pa man magpatuma no sang 450 pesos nga bag-o nga wage order kaga ang pagreklamo no sa nga underpayment of wages ang kinamatarong ina no sa nga isa ka empleyado. Kung hindi naman makasarang ang employer abi no sang 450 pesos kaya ining pagsaka bala sa nga sang sweldo ang wage increase maayo ini nga balita sa mga empleyado apang may mga pila ka mga employers nga nagawiit bala no kaya sila naman ang apektado especially ining mga gagmay bala nga mga business no kang may mga madutay bala nga mga trabahante 110 pesos pangadaan ang ila igadugang sa kada empleyado. Kung makasarang ang isa ka employer sang 450 pesos nga wage increase, sarang sila no nga makapangayo sa nga exemption sa sulod sa nga isa ka tuig apang after 1 year tikinahanglan na ginila no nga ipatuman ining wage hike. Ikadungan sa nga pag-abrubar no sa nga wage increase timangin retroactive man ang saka sa contribution sa nga Philippine Health Insurance Corporation nga ipatuman sa bulan sang Hunyo. Nagsaka ganing sweldo, galing ang part sang sweldo nga ginsaka makadto magali sa PhilHealth. Kaya retroactive no halin sa bulan sa nga Enero ang premium hike bot silingon magluwas sa increased contributions nga igabuhin sa sweldo sa nga empleyado sumugod sa masunod nga bulan. Ang mga miyembro ang magabayad mano sa nga 1% additional premium para sa bulan sang Enero tubto ba bulan sang Mayo. Sugod sa bulan sang Hunyo, 4% na sa nga monthly basic salary ang premium rate collection sa nga state insurer. Subangod 3% lang no sang basic salary ang ginabayaran nga premium sa nga Enero tubto ba Mayo. Kinahanglan no nga bayaran ining 1% tubtob sa Disyembre 31 subong nga tuig agod nga wala na ini sa nga interest.
Busilingon ang nagasweldo no sa 10,000 pesos, 10,000 pesos panubo ang magabayad sa 400 pesos, mangin 400 pesos ano ang contribution sa mga empleyado nga nagasweldo sa 10,000 pesos panubo tunga na no ang pagbayad sa PhilHealth tunga ina sa bahin sa employee kag sang employer tag 200 pesos ang igabuhi no 200 ang bayaran sa employee, 200 man ang iya ka employer. Bangod retroactive no ang premium halin sang Enero tubtub Mayo may dugang ini nga balayran nga 500 pesos o kuna 250 pesos para sa empleyado kaga 250 pesos naman para sa employer. Ang nagasweldo naman niya sang 10,000 pesos no kaga 1 sentimo busilingon mas mataas sa 10,000 pesos nga sweldo tubtob ini 79,999 pesos and 99 centavos busilingon less than 80,000 pesos ang magabayad sang 400 tubtob 3,200 pesos. Samtang 3,200 naman, 3,200 pesos naman ang premium sa nagasweldo no sang 80,000 pesos pasak. So lauman gid no sa masunod nga bulan Hunyo magasaka ang igabuhi no nga contribution sa aton nga sweldo para ini siya sa PhilHealth. Sa balita nasyonal, ang mga winning party list igaproklamar na sa Mayo 25. Kahapon gin-proclaim ang mga winning senators next Wednesday pati kayunon man ang proclamation sang mga winning party list kaga dululungan ini sila tanan. Dululungan sila tanan nga i-proclaim sa Mayo 25 kung matapos na abi bala ang special elections dito sa maya bahin sa Lanao del Sur no kaya na na-declare to nga daan nga failure of election dito sa Lanao del Sur sang tinalikdan nga si Mana sa Mayo 24 papatigayuno no kung hindi man makaapekto no ang ilang patigayuno ng special elections sa pag-isip sa mga certificate of canvass nagikan sa Shanghai sa China pwede na no makaproclaim ang COMELEC sa mga winning party list. Kung wala man sa mangin aberya bala no sa special election sarang man i-proclaim ang mga nagdaog nga party list sa Mayo 25 kay sa bahin sa Lanao del Sur no mga kabombo 685,643 pato ka votes masobra pa bala sa 500,000 no ang boto nga isipon dito sa bahin sang Lanao del Sur dako pa na iya kaga sa bahin naman sang Shanghai 1,991 votes tining mga boto bala sa Lanao del Sur dako pa ang mangin epekto sini sa ranking no kag pagkasunod-sunod sa mga party list groups. May iban galing yan no nga wala na kay balo may party list gali sa likod sang Mayo 10 no nag-vote lang sila nagpasa lang sila wala sila katalupangod may party list gali. Madumduman no nga subong kun taning adlaw igaproklamar sa COMELEC ang mga nagdaog nga party list kasunod man sa pagproklamar no sa Magic 12 mga nagdaog nga senador kahapon apang gin-postpone ini kagalauman nga sa Mayo 25 next Wednesday patigayon. Samtang tatlo naman no mga kabombo ka mga senador ang ginalantaw nga maga-compete para sa Senate presidency. Ini ang ipayag ni Senator Alan Peter Cayetano no tatlo kuno ka mga senador ang luyag no nga makaangkon magpungko bilang Senate President. Kahapon matapos to bilang proklamasyon sa Magic 12 kon mga winning senatorial candidates ini ang ginpahayag no ni Cayetano kag suno sa iya sa tatlo isa ang babayi samtang duha naman no ang lalaki para bala kumbaga mabalaton nga maging Senate President kay ginabutohan na mo no sa 24 ka mga senador kung 24 dapat mayara sa 13 ka vote o kung masobra agod nga maelek ka sa nasambit nga posisyon. Sa karon wala pa man kuno sa ila no sa tatlo sang mayara na sa 13 ka mga miyembro. Isa sa mga ginalantaw o kung ginapatihan no, nga posible nga magpadalagan sa Senate presidency amo sandaya Senator sa Cynthia Villar, siya Senator Juan Miguel Zubiri kaga Senator Sherwin Gatchalian. Pero hindi pa na sure yan no, ginalantaw pa lang kaya hambal nga daan niya Cayetano isa ka babayi kag duha ka lalaki.
Sa karon wala pa man nakadesisyon no, si Cayetano kung mag-intra ini ko sa majority block o kung sa minority block. 54 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 ang gabi. Siningation ato na checkyaron ang mga balita ang natipon sang patrol kasubong man ang sitwasyon no sang syudad sang Bacolod sining Webes sang gabi sa kaya Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani, maayong gabi, please come in. So nagapakiangot kita mga kabombo no kaya Bombo Liani Zil Minardo kaya aton man kamustahon kung kamusta no sa karon ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod nagahilapit na nga danang weekend no ang balgan nila Thursday night is Friday Eve ko no di aton kamustahon kung madamo na bala ang nagagululuha no madamo man ang naga-night out sini nga gabi kaya ang curfew no diri sa syudad sang Bacolod ara gihapon sa 12 midnight mga kabombot ilauman nga madamo pa sa gihapon sa mga salakyan bala sa dalan kag aton man checkeron kay Bombo Liani Zil Minardo ang pila ka mga police reports no partikular na ang duha ka mga drug buy bust operation diri sa syudad sang Bacolod. Atong sa Barangay 4 bala no diri sa syudad sang Bacolod masobra nga daan 400,000 pesos nga balor sa illegal nga droga ang nakumpiskar ti lalaki ining suspitsado kag 48 anyos. Isa man ka babayi ang dakop sa drug buy bust operation sa Bacolod Police Station 4 sa bahin naman sa Singkang Airport. Ining balang mga nagabaligya sa illegal nga droga wala nila ginapanumdom no ang manginputuro man sa ilang mga kabataan bala ti syempre kung ang ginikana nagabaligya sa illegal nga droga amo man na ang dak-an sang mga makaluluoy nga mga kabataan kadamo bala sang pwede mapangitaan sang palangabuyan nga legal bala no kaga hindi bala maghimo sang mga malain bala nga buluhaton pero mas ginapili nila ang pagpakahapos ining pag-engage nga daan sa illegal nga droga no kulba lang kuno ya ang kapital galing kung madakpan ka himas rehas ka man ako lang ni galing kaya ang mga nagakadakpan na nabalauna no sa illegal nga droga na priso sila abi na serve nila ang ilang sentensya naka-avail sila sa plea bargaining agreement galing kaya may ako i-monitor naman liwat balasang kapulisan nagabalik gihapon sa illegal nga buluhaton mga wala bala kadudlaan now aton karon pagcheckero no sa bahin ni sa report ni Bombo Liani Zil Minardo ang background sining mga suspitsado mga nagkaladakpan sa nasambit nga mga drug buy bust operation yara na sa piya ka linya si Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani, please come in. Bombo Jairi arestado ang isa ka lalaki matapos dagkasa sa bypass operation ang City Drug Enforcement Unit sa Purok Gabi, Barangay 4, Bacolod City, Bombo Jairi. So, sinilang gid ni nga gabi kung sa diin ni ang suspetsado ginkilala kay Eric Mugdan. Eric Mugdan, 48 anyos, kag residente sang nasambit nga lugar Bombo Jairi. No? Sunod diri sa investigation sang CDEU o kon ang ginhambal man diri ni Police Lieutenant Joven Mugato ang head sinisang CDEU o kanasang City Drug Enforcement Unit Bombo Jairi. Ini ang suspetsado mayari gini siya boss mismo Bombo Jairi which is daw ini siya runner na lang ni siya no ginasugo magdulong kung kay sino inigin transaksyon ang illegal nga droga. So amo ina ang the way sila mag-transaksyon diri sa may syudad sang Bacolod Bombo Jairi no. Kag gini Bombo Jairi ang suspetsado nakuhaan ini siya sang more or less 63 grams nga illegal drugs kag mayara sang standard drug price nga worth 428,400 pesos o kon masobra sa 400 Bombo Jairi no kalibo. Ini ang ginasuspetsohan siya buong nakumpiskar diri sa may suspetsado. Sa Bombo Jairi no tingwaan sinisang kapulisan nga ma-inquest was ini ang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 diri sa may suspetsado Bombo Jairi. So asod ini ang ilang patikayo no sang bypass operation which is ang kagabi lang gani Bombo Jairi o kon kingina sang kagahon na may nakuha naman ini silang masubraya no isa 1.3 million pesos sa Bombo Jairi. Sa Bombo Jairi amo gani Bombo Liani no sa din to gani Singkang Airport man to nga daan kay ina sang kagahon ining masobra 1 million pesos nga balor no sa illegal nga droga.
Yes, correct kaya mo Jairi, no? Kay ti sa bahin sinisang kapulisan, wala gini sila nagauntat, no? Kung madumduman ta pag iniba mo Jairi ang mando naman no, ni President Rodrigo Duterte. Sa tinlalikda na Bombo Jairi nga before siya no magabuya sini sa iya nga pwesto kinanglan na Bombo Jairi nga may madakpan diri siya nga mga drug lord no sa bugos sa Pilipinas 3 or 5 ka drug lord Bombo Jairi before ini siya no madula sa pwesto kay ti subong isa na lang gid o kuno sobran na isa ka bulan ini ang pagpungko no sa aton nga presidente Bombo Jairi. So wala man Bombo Liani pahayag ining si Eric Mogdan kung sinong nagasugo sa iya. Bombo Jairi no sa bahin ini is confidentiality ini nga ginatawag so siguro Bombo Jairi no may mga idea naman ini ang sabahin sa mga operatiba o kana sa CDEO no kung sino ini ang iyagid nga bossing sini nga nagasugo sa iya nga maga-transaction sini sang illegal nga droga Bombo Jairi. Bombo Jairi sa dugang pagin nga pahayag pamatian bala naton si Police Lieutenant Joven Mogato ang head sang City Drug Enforcement Unit Bacolod City Police Office. Sir, sila ni ang nadakpan so ako ang subject diri sa bypass operation. Ang atong subject diri mo si Eric Mogdan, si Baldomero, 48 anyos, single kag residente sang Purok Gabi, Barangay 4, Bacolod City. Yes. Ang atong na-confiscate diri more or less 63 grams, may standard drug price nga 428,400 pesos. Yes. Sir, ano nga level na ni sir ang subject? Kung basihan nato lang kung nga pandri ma'am, mag-consider siya high value individual. Sir, ano ni ang the way mag-transaction ini ang suspetsado, sir? Bali kwan siya, bali may boss pagid ni siya. Ginasugo lang ini siya, nga daw ginasaligan siya. Ano nga section ni sir ang igapasaka ang kaso diri sa suspetsado? Section 5 kag 11. Hopefully ma'am, ma-file natin ini. Sir, ang kung diin siya mismo ginkandakan sang bypass operation, dira gyud residente gyud sa amo nga lugar sir, no? Yes ma'am. Wala man siya sir mga previous cases o contending cases, sir. Wala siya, pero ang sa mga utod niya may ara at drug personalities ini sila. Okay, ara man siya sa drugs watch list in ang subject sa banggar. Drug personalities. Okay. Yes, so Bombo Jairi mo to ang pahayag yan ni Police Lieutenant Joven Mugato. Diri Bombo Jairi eleksyon na ni sa mga kauturan naton nang nagasige pabuso sa nga droga. Kaya kabudlay ni bala sila Bombo Jairi kay kung halin ini sila sa may prisuhan daw pamatyagan yan no nila nga doon nagabaskog pag hindi sila makagwa sila bala Bombo Jairi kay do kadamo nagid sa ilang connection no ilabi na gid kung halin ini sila sa Muntinlupa kag makagwa na maka-avail ini sa ilang mga plea bargaining o na parol dira Bombo Jairi so daw nagalapad pag hindi sini ako nagadamo ang ilang connection angot diri sa may illegal nga droga so daw hindi matapos-tapos kay daw everyday no ma-checkyan na naton kung maobserbaran Bombo Jairi nga kada adlaw kada oras do may ginapatigayon gid nga bypass operation ang aton nga mga kapulisan o kag iban pa nga mga law enforcement agencies diri sa may syudad sang Bacolod kag mismo na sa may Bugos, Pilipinas Bombo Jairi. Amo gani Bombo Liani no especially bala no mga nagahalin bala Bombo Liani sa Muntinlupa ti kay may mga nagagwa mga daan bala Bombo Liani nga may ara man dara kuno nga daan na dira mismo no sa sulod man gani kuno nagahalin ining mga illegal nga droga ti ining mga nagkaladakpan bala tapos nahunong do feeling nila nagabakasyon lang sila kag naga-training sila pagwa nila do mas nag-level up pag sila Bombo Liani no. Amo gid Bombo Jairi no so dapat amo ina ang tukibon pagid Bombo Jairi kung ano ina kamatuod no kay ti adriya sa aton madamo sa mga issues na no which is ang transaction na yagahalin sa sulod pero ini Bombo Jairi no, kung mismo ang droga dira ginagahalin sa sulod sang presuhan sa dapat amo ina ang hibaluon no kagagaan gid igtalupangod sa aton nga mga kapulisan Bombo Jairi o kon law enforcement agencies. Samtang Bombo Jairi isa man ka babayi no ini ang nadakpan sa ginakasa man nga bypass operation sang Police Station 4 sa nga gabi lang man ini Bombo Jairi sa may Purok Neptune, Barangay Singkang, Bacolod City, Negros Occidental kung sa diin ini ang suspitsado ginkilala kay Gina Castor Padernal. Gina Castor Padernal Bombo Jairi ini siya naga-arkila na da siya no kung dira naga-ulistar sa nasambit nga lugar kung sa diin ini ginpatigayon ang bypass
operation. Pero sunod sa information nga nakuha natin kagina na sa mga diraman sa mga pumuluyo tagapatag gini siya kuno na sa syudad sang Silay, which is dira na siya nagapaamulya kaga nagatransaksyon siniya sang illegal nga droga ba Jairi. Sa din kagina na kumpiskar diri sa may suspetsado ang 3 gramos nga ginasuspetsuhan shabu kag mayara standard drug price nga 20,400 pesos. So bong Jairi, yara na nakahunong sa police station 8 ini ang suspetsado for proper disposition. Samtang Jairi, isa naman niya ka good news no para sa mga trabahante, which is ang publication sa bag-o nga wage increase sa Western Visayas na nakatala na iniya Jairi no buwas Mayo 20, 2022. Kaga after siniya Jairi nga i-publicize no kanang publication isa mag-alat sang 15 dias sa Jairi para mag take effect ni o kuno ga-implementar most probably no June 4 no so no diri sa pag-confirm mani Department of Labor of Employment Regional Director Attorney Sixto Rodriguez no, nga nakatala na inibas nga adlaw nga ipag-publish na ang panibag-o nga minimum wage order diri sa Western Visayas suno manibombo Jairi no sa ginapahayag no ni Attorney Rodriguez nga nakabaton ini sila sa sabat sa National Wages and Productivity Commission o kon NWPC sa ginendorso nga panibag-o nga saka diri sa sweldo sa Region 6 sa Bombo Jairi. Kaga dugang pa ini niya Bombo Jairi nga nagahimo na ini sila sa nga desisyon ini sa petisyon no, sa pila ka mga business sector diri sa Maya Negros Occidental tubtob na diri sa Maya Aklan subong nga adlaw Bombo Jairi. So ini ipag-implementar sa bahin nga hindi man ini sila magsugot pero Jairi hindi ini buot silingon kay naga-petition sila is against sila Jairi kiti ang ginahingyo siniya sang iban nga business sector Jairi nga sa mga fourth quarter lang ini no ipag-implement hindi lang anay subong pero kay man sila bala Bombolyani how no kay next month kidaan ko no agad-agad. Yes, amo na Jairi no. So pero diri sa bahin no. So na diri kay Attorney Rodriguez no once nga ma-implement ni so pwede lang da sila ka-appeal. Pero iniya ma-take effect no sa May o kana sa June 4 once nga ma-publish na ini buwas nga adlaw Jairi. Most probably no ini ang pag-implement gid o kon take effect sa June 4 gid iniya Jairi. Naintindihan taman Bombolyani no ang sentimento sa mga business sector bala especially sa mga gagmay bala Bombolyani nga mga nga mga employers galing kay madugay na gid Bombolyani nga wala bala sa wage increase no diri sa Western Visayas timambal naton nga nagkakadapat gid lang nga ipatuman ini ASAP no kaya mo gid ining ginahingyo man sa mga kalabanan gid sa mga empleyado especially nga sudasod mga danang pagsaka bala sa presyo no sa mga balaklon. Correct gid Jairi no kag ang naapektuhan gini o kanang sa bahin bala sa mga mangunguma ang ara sa agricultural industry Jairi which is no sa mga Jairi mayara yang naga 250 lang ang ilas ring adlaw ang nagapinang hilamon sini sa kampo ang nagatapasang tubo so kinanglan gid Jairi no nga taasan ini ang ilaman nga sweldo kay ti kung tan-awon naton Jairi daw hindi gid no makasustener ini sa isa mo kaadlaw nga pananghalanon no o kana pag kinanghanlanon Jairi no ini ang 250 o kana 300 nga sweldo ilabi na gid no kung mangunguma ini ang empleyado Jairi na sa iban no nga mga sectors ni o kana empleyado Jairi. Jairi sa dugang nga pahayag, pamatian bala naton ang Regional Director sa Department of Labor Employment, si Attorney Sixto Rodriguez. Kailan ang publication ng wage increase po at kailan mag-take effect po ito, Attorney? The wage order issued by the APWPP Region 6 Western Visayas will be published tomorrow. So if it is published tomorrow, then you count 15 days after the publication, that will be more or less June 4. Yes. So, Attorney, kamusta po yung sa mga nag-petition po na business sector? Tapos na po yung kanilang opposition na pakinggan natin sila. At least we will receive mga 8 yata na motions and oppositions coming from the employers group. Yeah. Ang kanilang demand lang naman,
not for this time, it's not timely. Sabi nila kung pwede by fourth quarter. So they're not totally against for its implementation and kung mayroon man dito wala, but they say that if possible it will be delayed first by most probably by fourth quarter. At ang sagot naman ng board dyan during the deliberation time, I think close na yung plan by next month, June na So it's just timely that we do this now. At may mga employers naman na hindi talaga totally opposed. Yes. So, attorney, kahit po ito sila hindi papayag po, still ipa-implement pa rin po ito once na-publish na po ang wage increase, attorney. Yes, tapos na kasi napakinggan natin sila sa hearing at consultation. Tapos na po unless they will file an appeal, no? At even if they will file an appeal, if the appeal will not stay the execution of the next order, it will be enforced and it will be implemented. Okay po. Attorney, thank you so much. Bombo Jairi, yes, so mayo gid nga balita Bombo Jairi no kay ti at least paano Bombo Jairi ini ang mga sa bahin no sa mga magagmay nga sweldo nga gapatay-patay man obra Bombo Jairi o kon pwede man bala na mabayluhan sinisang insyakto gid nga sweldo ang ilang kinabudlayan ti amo na ni Bombo Jairi no. So kaluy-an no maga-take effect na sa June 4 kaga ma-publish na buwas ini ang bag-ong wage increase diri sa may Western Visayas ya Bombo Jairi o kana sa may Region 6. So kamusta sa karon ya Bombolyani ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod na nagahilapit na no ang weekend, madamo man ang nagaguluwa pa dira nga mga tawo sa karon? Yes, so Bombo Jairi, no? Subong ang gabi makita naton diri sa may palibot, no? O kana sa kada area sa syudad sang Bacolod nga madamo pang aton nga mga kauturan ang are diri subong no mga nagatambay-tambay sa gwa kang nagakaon, nagapanyapon diri sa may syudad sang Bacolod. Kaga subong Bombo Jairi madamo pa gid no sa mga salakyan o kan transportasyon ini ang nagalabay-labay no sa kada dalan, kaga kada areas ang aton nga mga kapulisan diri sa may syudad sang Bacolod. Wala man nagauntat sang patrolya kag naga-checkar sang kada areas. Kaluyan subong nga adlaw Bombo Jairi wala sa mga major incidents yun no nga nagakalatabo diri sa may syudad sang Bacolod kagang aton nga temperatura na medyo mapaang-paang agad biskan may kanay-kanay ang hangin na Bombo Jairi kag madamo sang bituon ang aton nga kalangitan. Hopefully hindi lang gid magatudo-tudo bala ulan kay kaluoy man ning aton nga mga kauturan ilabi na gid mga homeless bala Bombo Jairi no nga yara lang nagatulog sa mga panghindaron sang dalan. So Bombo Jairi ang aton nga panumdum sa aton nga mga kauturan no nga naga-drive pasubong sa motorsiklo. So ride safely gid no. So hinahinay lang hasta makalabuot sa puluyan. Correct gid Bombolyani. Sige Bombolyani, madamo gid nga salamat. Bombo Jairi para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa gabi, ini si Bombolyani Zilminardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo! Madamo gid nga salamat kay Bombolyani Zilminardo sa mga balita nga natipon sang patrol. 12 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Tibantayan man mga kabombo sa mga public affairs program sa Bombo Radyo Bacolod no ang aton man padayon nga pagbantay no kaga pag-update sa nagapadayon nga SEA Games didto sa maya Hanoi, Vietnam. Buwas nga adlaw magahampang na no si Heidi Lindia sa patag sa weightlifting ti amo man ang aton pagabantayan kaga nga sa patag man no sa boxing kaya may pila man to ka mga players nga naghampang man sa Olympics nga representative sa gihapon no sa Pilipinas sa SEA Games sini nga tuig. Ginakolabos na kita sa oras. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik luwat buwas sa agang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ini ang inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation.
ease the burdens of the troubled, and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We